morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Radio Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko kay Kristo sa sining Miyerkules sa ikaduha nga simana sang Kwaresma. Hindi ako pagpabay o Ginoo. Hindi ka magpalayo sa akon o akon Dios. Dali ka sa pagbulig sa akon o Ginoo. Gamhanan nga manluwas nakon. Mga muyo kita. O Ginoo, palig-una ang panimalay nga imo gindihon, agud mag-alagad sing mahigugmaon, kag papakura kami paagi sa imo bulig sa amon sa sining pangabuhi, kag sa imo kaluoy, dalha kami sa walay katapusan nga kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 20, versikulo 17, tubtob 28. Sa nagataklad si Jesus padulong sa Jerusalem, ginpainiya ang 12 sa mga gintutunan, kag samtang didto sila sa dalanon, nagsiling siya sa ila. Nagapakadto kita sa Jerusalem, kag ang anak sang tao, igatugyan sa pangulo nga mga pari, kag mga manunodlo sang kasuguan, nga magapamatbat sa iya sang kamatayon. Igatugyan nila siya sa mga pagano, agod siya yagutaon, hanuton, kag ilansang sa krus. Apang pagabanahon siya sa ikatlo nga adlaw. Dayon nagpalapit kay Jesus ang iloy nanday Santiago kag Juan, upod sang duha niya kang anak. Nagluhod siya sa atubangan ni Jesus sa pagpangabay. Ginpamangkot siya ni Jesus. Ano bala ang luyag mo? Nagsabat siya. Imando kailing duha ko ka anak, magapungko. Ang isa sa imo tuo, kag ang isa sa imo wala. Sa imo ginharian. Nagsiling si Jesus. Wala ka mo makaibalo kung ano ang inyo ginapangayo. Magkainom bala ka mo sa kalis nga akon pagaimnam. Nagsabat sila. Makainom kami. Nagsiling si Jesus. Magainom ka mo sa akon kalis, apang ang pagpapungko sa akon tuo, ukon wala, hindi ako ang magahatag sina. Para ina sa mga ginaman sang akon amay. Sang mabatian ni Inisa na pulo ka mga gintutunan, naakig sila sa magululutot. Gani gintawag sila ni Jesus kaginsingganan. Naibaluan ninyo nga mga pungsod, ginadumalahan sa mga nagahari sa ila, kagang mga pangulo, nagagahom sa ila. Lain iya ang para sa inyo. Ang luyag mangindungganon, dapat siya manginsulgoon ninyo. Ang luyag manginuna sa inyo, dapat siya manginulipon ninyo. Subong ang anak sang tao, wala magkari, agud alagaran, kundi agud mag-alagad, kag maghatag sang iya kabuhi sa pagtubos sa kadaman.
Mga utod sa aton ebanghelyo, nagpangabay ang iloy ni Santiago kag Juan, nga papukoon ang iya duha ka anak upod kay Jesus, ang isa sa iya tuo, kag ang isa sa iya wala, sa dungganon nga lugar sa ginharian sang langit. Apang si Jesus, hindi interesado kung sino man ang maglingkod sa iya luyo. Tungod mas interesado siya, kung bala ining duha ka anak ni Zebedeo, handa sa paghatag sang ila pag-alagad para sa maayong balita, sa pagbantala sang ebanghelyo. Mga utod, aton liwat ginaabi-abi si Reverend Father Jubert Marcelia, priest in charge sang Nuestra Señora de las Flores Mission Station, Barangay Masalog, Canlaon City, Diocese sang San Carlos. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Father Jubert. Mayong aga liwat, Sister Ninya. Ako nagakalipay naman sa paghatag mo sa ning okasyon kag bugas ang grasya si diin kita makahatag sa pumalandong sa aton nga santos nga ebanghelyo. Makuturan ini nga mga pamangkot sa asawa ni Zebedeo do ini malapit man sa aton nga may tabo karon. Labi na gid sa maabot nga eleksyon. Kung ka nagasiling, kung ikaw maging presidente ka na, maging mayor, maging gobernador ka na, papungkua, ini isa ko ka anak, isa sa imo tuo, isa sa imong wala. Do ini malayo nga sitwasyon makuturan. Apan kung aton balikan anay sa aton sitwasyon sa natabo sa aton ebanghelyo, ano gid bala ang hunahuna sa ining asawa ni Zebedeo? Nga amo ini ang iyagin pangabay sa ating Ginoong Kristo. Nagatuo siya nga ating Ginoong Kristo amo ang Mesiyas. Kag ang Mesiyas nga ilang ginapaabot kasahi ni Haring David nga isa ka hari nga sa diin may gahom o tawag naton politikal. Isa ka hari nga may malapad nga gisakpan, may mga soldado. Isa ka hari nga mahimayaon sa sining kalibutan. Isa ka politikal nga hari. Kag amo ina ang ginapinsar sang asawan si Zebedeo. Nga kung maghari nato Ginoong Kristo, kaangay ni Haring David nga yang amay maging haruhay man ilang pangabuhi, tungod kay kung ato na imagine sa aton nga panahon makuturan, kung magdaog imo presidente kag ikaw kanyara lang kitadra sa cabinet member, hindi bala ayan maging maayo man yung pangabuhi tungod ako imo sweldo. O kung taas-taas nga posisyon sa aton nga gobyerno. Kasubong sini sa ginapanghayo sa asawa ni Zebedeo. Apan gin sa batla sa ating Ginoong Kristo, ang imo anak bala makasarang sa pag-inom sang kupa nga kung pagaimnan, kanagsabat man sila huong makasarang kami. Tinuod, nagambal ating Ginoong Kristo, makasarang kamo sa pag-inom, kining kupa nga pag-antos. Pero ang magdesisyon kung sino magpungko sa akon, wala kung tuo, amo ina ang desisyon o pagbuot sa aton nga amay. Kaya siya mismo wala gani kahibalo. So gani makuturan, para sa ating Ginoong Kristo, ang pinakadako amo ang magserbi sa tanan. Ang pinakamataas amo siyang pinakalabing kabus. Kabaliktaran ini sa aton nga kalibutan. Kung ikaw ang pinakamataas, ikaw ang magmando sa tanan, kay ikaw gid ang Dios, ikaw ang hari. Pero makuturan sa kalibutan sa ating Ginoong Kristo, sa ginarian sa Diyos, ang pinakamataas amo ang pinakaulipon sa tanan. So gani amo ni kabaliktaran, gani nga kon aton susion ining panghandoy sa asawa ni Zebedeo among iloy nila ni Santiago ug San Juan nga unta kung maglingkod ato Ginoong Kristo, siya apil pod sa katong kahimayaan. Pero kabaliktaran makuturan kay ang kupa ngayon pag-aimnan amo ang kupa sa pag-antos. Ay dapat sila mag-antos kay ini ang pinaka matauhay nga pangabuhi, hindi sining kalibutan kundi ang kalibutan o ginharian sang Dios sa piya ka kinabuhi. Kay amo ni agin saad sa ila. Amo na ang pinakadako nga padya ay gihatag sa mahal nga Dios sa ilang. Human nga sila nakainom sang kupa sa pag-antos. Kay sila man nakaambit sang sakripisyo sa ating Ginoong Kristo. Sila man naging sumulunod, kaya sila man ang nagpalapnag sa pagigugma sang Diyos. So kamay unta makuturan, labi na gid sa maabot nga panahon. Ano gilang ginapangayo naton, ginadamgo naton. Kung sino gid man ang magdaog. Kita, labi na gid sa maabot nga eleksyon,
ang buwas damlag sa aton nga pungsod yara sa desisyon naton sa pag-decide kung sino aton nga butuhon. Kagdra makuturan, ginapanghangkat kita labi aton nga simbahan. You have to vote wisely. Aton pamalandungan. Hindi lang kita masiling kay kung ano ginhambal sa babaw, sundon malang naton. Kung anong ara sa social media, sundon malang naton. Makuturan, huna-hunaon anay naton. Kung gusto makita nga maka-eksperyensya o kung maging matawhay man ato nga pungsod o kung makaginhawan makita kung maayo ang kadangtan sa aton nga pungsod makuturan sa kadabuto naton dako ina nga bulig apan kung sipyat ang aton nga pagbuto kung sino naton ibutang dako man na nga sipyat sa aton kinabuhi. So kabay nga ini sa pagpamalandong naton aton na hunahon no? Kasay na sa pagpamangko sa ating sa Kristo, ano aton nga gusto? Nya kung maghari na siya, kabay unta nga isa siya wala, isa siya tuo, kasubo mo siya na ginharian, makuturan, siya kalimutan sa pagpili naton, aton na hunaon kung sino aangay kag dapat naton ibutang, inang wala sing bahid sing korupsyon, nga makasiling kita, dalon kita sa paraiso, sa diin yara ang puno sang paghigugma. Madamo nga salamat makuturan. Madamo gid nga salamat Father Jobert sang pagpadalom sang aton ebanghelyo sa sini nga adlaw kag madamo man nga salamat sa reflection nga imo nga ginpaambit sa amon tanan. Hasta sa madason nga Miyerkules. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiology 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 27 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4. Saga! Pilipinas, mga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya.
sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo, sa ato niya nga mga kauturan, no? Grabe ka siglang sa mga inadlaw ta. Miyerkules kita sa karon nga adlaw ba nawa pet sa 16 kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dulceria. Updi naman ninyo kami no tubtoble sa isang takna. Subong yang aga sa pagdron sa inyo sa pila ka marga panghuna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdron sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga Bombo Patrola reporters sa field. Subong man naton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabala pila ka marga panghuna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga panguna nga mga balita nga aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong sining Miyerkules naman nga edisyon sa aton iya nga palatuntunan again pet sa 16 kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Sa mga top stories of the day, ang syudad sang Bacolod nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 1. Nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 1 ang syudad sang Bacolod. Samtang probinsya sa Negros Occidental, yara sa Alert Level 2. Kay change naman ang alert level status sumugod subong iyang adlaw no March 16 to 31, 2022. Samtang sa dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan nga ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga driman sa ato niya nga palatuntunan ang banwa sang Isabela. Huwag po na tapos da, no? Ang iya nga annual budget supposedly sang December plan dapat mapasar na ni no kay pagka January ti bag-o na. Ti hasta subong wala ho kay magtimbang grupo ti may clash gidya sa gyapon ang executive kag ang legislative department butang balon ang office ang city mayor kag ang talatapan sang sangguniang bayan member amo ni blang ginambal ba kung hindi gidya magkapartido ti ilinaway ginangwa niya ti sino magasuffer mga pumuluyo. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan diri sa aton nga palatuntunan si Manila Mayor Isko Moreno bisita naman diri sa aton sa may syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental subong nga adlaw tubtubwas no March 16 to 17. Anong mga ano ang iya nga pagkakadtuan diri nga mga lugar no pagabisitahan amo nang aton iya nga hibaloon. Samtang sa dugang pa nga mga regapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong man iya nga aga diri sa aton nga palatuntunan sa mga balita pungsudnon nga aton nga diskusyonan ang hambal sang palasyo no, sa Kamara or sa Kongreso review ang oil deregulation law. No? Ang substitute bill sa pag-amend sa oil deregulation law pasado na sa committee sa Kamara. Dapat urgent na as soon as possible. No? Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo. Ang update sa COMELEC. Tiga printing na sila subong sa mga kwana. Sang mga balota. No? Kag subong man sa mga kabombo naton ang pila pa ka marigapanguna nga mga balita no NCR kag 47 ka mga lugar nagapabilin sa alert level 1 wala pa kita subong sa alert level 0 ha no so alert level 1 amo ning pinakamadubo nga alert level status no kag subong man syempre sa mga balita nagikan sa luwasang pungsod nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga agap ibaloon man naton iya mga kabiran no sa aton iya nga mga tagparamati ang padayon nga invasion sang Russia sa Ukraine no ang padayon nga invasion sang Russia sa Ukraine ang Kiev binumba naman ay nano nga ang ila ni bilang opisyon ni sang Russia ya epekto niya bugos gid nga kalibutan tanawa blang presyo sang gatong tasubong kay
timbuok, hindi lang sa aton, worldwide, no? Sa mga kauturan ta. Sige, so initanan ha, ato niya nga diskusyonan, samtang kita nagapangalagad sa subong nga aga, na dirigid lamang. Sa ato niya nga panatuntunan sa Bombo Reports, first edition. Sa mga kabombota, no? Ang chikeron naton, dugay-dugay, ang patrol, kamustahon ta kay, syempre, ang pagsakas ang presyo sang gatong, magluwas sa apektado ang transport group, no? Kita tanan apektado because may domino effect ini siya. Kita taman to sang tilekdan niya daw ginchikertang presyo sang baboy sus grabe. 290 pesos, no? Ina presyohan sa Libertad Public Market. Ang ginahambal pagid ang presyo sang manok nagasaka man so hibaloon taman ini, no? Amo ni bilang ginahambal. Grabe gidya. Once magsaka ang gatong, no, ang gatong sa mga kauturan ta kag sa mga kabombo naton, tanan amo nang ginabal may domino effect. Kita tanan ang apektado. Amo na bla ang ginadiskusyonan ta dapat ya padasigon gid niya sang kongreso, no? Mayara gid sang himuon iya ang Malacañang nahanungod sini. Kay hindi tayo pwede nga tulukon lang ni. Hindi ta pwede nga piyungan talang ini. So at least subong gagiho, amo nang ginapanawagan ta, no? Nga ano ang pwede mahimo sang gobyerno kay nagasaka na gidya, no, sa mga kauturan ta ang presyo sang gatong. Ti ano abi ang himuon dira sang aton iya nga gobyerno. No? So, yari na sa karon sa mga kabombota, ginaprubahan sang House Committee on Energy. Kahapon ni siya, March 15, kahapon sang aga, ang substitute bill para sa pag-amendar sa Oil Deregulation Law. Tiyara na paghit sa idalom sini nga substitute bill nga mayara sang security sa supply sang gas or sang fuel no, fuel sa pungsod. Obligahon ang tanan nga refiner, importers kag bulk distributors nga pamapabilin nga mayara dapat sang minimum inventory requirement sa mga produktong petrolyo nga mangin bastante sa 30 available days supply. Ang DOE o Department of Energy manduan ang hugot nga pagbantay sa iga-submit nga MIR compliance report kada semana. Kaangot sini obligahon man ang tanan nga downstream oil industry participants nga mag-submit tuig-tuig sang ilang development plan nga pagagamiton nga isa sa mga component sang Philippine Energy Plan. Para man nga masiguro ang makaangkon sang transparency. Hindi man mangin sakop pa sang trade secret confidentiality ang volume sang sales kag required inventory requirement sang tanan nga DOI participants. Ginapasabit man sila sa DOE sang ilang nga indicative retail prices. Yara man sa sulod sang substitute bill ang pagtukod sa isa ka task force sa DOE nga amuning mando sa pagtumod sa sulod sang 30 days sang merit sang reports nga ila mabaton angot sa unreasonable rise sa presyo sang produktong petrolyo nga pwede nga idangop sa Philippine Competition Commission. Ang sino man nga hindi magasunod sa schedule sang substitute bill nga ini, magamulta sang 50 to 300,000 pesos. Magluwas sa suspension o kuno revocation sang DOE acknowledgement or registration. Mahimo man nga
Pangatubang sa 3 tubtob isa katuig nga pagkapreso ang DOI participant nga magapamatud-an sa overpricing. Ang balta gani, simple lang sa aton nga mga kabombo nga inablang once gani nga mayara sang ginatawag no sa aton nga mga kauturan nga pagsaka sang presyo sang gatong sa world market. Inabalang ang epekto sa dayon sa aton kiti because nga hindi ta na ma-regulate, taas man dayon aton presyo. Mulanggid na. No, sa mga kauturan ta kay subong. Kumbaga, once kumpas ang world market nga taas ang presyo, sus taas man ang presyo, tanawa bala. This is the very first time nga ang presyo sang gatong ta. Generally, kundi nagsaka siya to 7 pesos, no? More or less sa gasolina, 7 to 8 pesos. 10 to 13 pesos sa diesel. Sus, first time ni siya katama, ya Bombo Anthony nga. Ang diesel, ya brato niya, pero subong niya man mahal na gidya mo. Taas pa siya sa presyo sang gasolina. So in short, abiga presyo subong ang gasolina sa 74, ang diesel ya tag 77. Could you imagine? Di mga hakroy gid mga kauturan, especially mga jeepney drivers Sus mayara pag idya gasoline station nga hindi pag idya magwanta mo. Tag 80 na siya ya. 82, 84. Ang ini nga gasoline station, amo gini permit taas presyo ya mo. Umbay kuhaw ka man. Ini siya kaya gambals na. Ti ko na amo ni do quality pero kung tanawon mo ti anong kinalain niya ni sa iban nga mga gasoline stations. In fact, ang mga dalagko pa nga mga gasoline stations, amo pa ning bakas magpataas ang presyo. No? Hindi magwanta. So even imaginable, ining gas station ni ho, nga taas gidyang iyang presyo sang gatong. Okay na ano ni siya yung doon nga pinagusto na lang siya. Amakon mo sobra niya 80 iya yung litro sang gatong. This is the very first time sa mga kauturan ta nga ang oil price hike sa isa lang kapag saka labot siya yaya 13 pesos mo. Isa lang sa una sinintimos, amo na, inagawi, at nagitagani. How much more sa subong? Ay na nga pagkahimtang, no? Sa mga kauturan ta, hindi gijaya maagwanta. Kalabanan, magitaan mo sa social media, sus, mayara yung mga meme ba lang, mayara slakyan nga nagakalapuklid kay pag-abot sa gasoline station, nalipungan tungod sa presyo, katunto maning mga kauturan, tiban. Mayara yung kadto siya sa pinakamahal nga lugar. Kuno, ti adi na pinakamahal nga lugar, ati sa gasoline station. Mayara nga, tiya kuya, putot lang yapon, ang gatong niya mayo pa kay gataas nga nagataas ang presyo. Sana all. Ay, grabe do Yung magabla do, hindi nakita kayo siya. Kaya kita tanan ang apektado sini sa pagtaas ang presyo sang gatong. Speaking sang epekto. Kamustahon ta naman ang merkado ta sa mga nagapanguna nga mga balaklon sa ginabakal naton perme ano ang epekto no sa pagtaas ang presyo sang gatong. Si Bombo Carla May Defensor sa pihak nga linya. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan, good morning. So live kita diri subong sa Libertad na Public Market. Bomboan, yung makita naman diri naton mga manok naman kita Bomboan, no? Checkero naman naton kung pila naman subong ang presyohan na isang manok Bomboan ti bangod man. Muning checker kita kay tungod nga nagtaas naman ang presyo sang gagatong Bomboan ti may posibilidad domino effect lang ni Bomboan, no? Nga ang mga balaklo naton posible nga magtaas naman Bomboan. Sa subong checkero naton diri makita naton diri buo nga manok, bilog nga manok, mga unod Bomboan, no? Ang aton na may mga na-slice naman diri nga mga manok ang aton sini nga makita subong nga aga Bomboan. So subong pamakoto na diri nato no ang baligya sa manok Bomboan kung tagpila naman ang kilo sa subong nga aga Bomboan. So ari Bomboan, no? Muni subong ang aton sini nga makita nga mga manok diri subong Bomboan, no? May bilog, may mga na-slice na. So aga pa na diri sila yan plastar sang ila sini nga mga manok Bomboan, no? Aga pa na diri sila plastar sa mga na-slice na ginapangkat na ni nila. So amo ni ang aton sini nga
kita diri subong nga aga Bomboan. So babaan na makoto na diri nato no kung tagpila subong ang presyohan na isang manok. So sir, good morning. So pila na subong sir ang kilo sang manok? 165. 165. Bilog na. May ara man bilog nga manok nga isaga bugat isa ka kilo. Oh, may ara. May ara. Oh. So nagligad sir pila ang presyo sang manok sir? 160. Nagligad. Oo. 170, 175, 180, 180. Taas siya. Okay. So, sa subong, mga dako ginangiya nga ginubo, mga 8 lang, no? Mga 8 pesos. Mga 8 pesos? Oo, or 10. Or 10 pesos. Nagtaas. Nagnubo, subong Bomboan, no, ang presyo sa manok nga nagnubo, ma'am? Damo siguro staff. Tapos nang sang last time kasi nang iwat manok sang mga last 2 weeks iwat ang manok sa susubong may bago kami nga naglalabot sa muna nubo. Dinali na yung mga manok ni ma'am. Dinali na itong manok ma'am. Dinali na itong manok. Asa diri lang negros. Okay. So, Bomboan ti local lang ininilang ginakuha ang ila sini nga manok nagdigad tinaga range 180 to 175 pesos to 180 pesos ang per kilo sa nga manok Bomboan ti subong 160 na lang ma'am no? 165. So meaning why kilo. Sila yan naapektuhan, Bobo Carla? Why sila naapektuhan kay nagsaka ang presyo sang gatong? So mamula makamumam na apektuhan bangod nga nagataas ang presyo sang gatong. Sa subong wala pa siguro. Sa subong wala pa pero pag sa mga next mga weeks siguro muna grumabat siya ng mga tao. Kahit nga nagsaka naman di bang gasolina. So good start man gali ma'am sa pagsaka sang presyo sang gatong madamo ang inyo sininga stock sa mga manok. Sa subong lang. Hindi na ko kahambal sa mga next nga mga days kung may ara pa. Okay, so Bomboan ti mo na no, ti hindi mahambal no, base tuod dason nga adlaw, dason semana, wala na sang stock o kondutay. Bomboan na ang balko mo Bukarla ti tsakto na kay kung maubos na ng supply nila kay syempre kinanglan naman nila i-transport dira na. Pero subong pa may ara pa stock so hindi pa ya mabatyagan nubo pa ang presyo. Yes, Bomboan. So sa mga kasudlan naman niya ma'am. Sa mga kasudlan niya ma'am tagpila? Sa amon nga mga articles, amo magyapon ang presyo, wala man kami gasaka. Wala. Like sa mga atay, 220 magyapon, ang amon nga tinae, raw o konluto, 100 to 110. So, Bomboan, ti ang mga articles nila na mga kasudlan sang manok, ti amo man sa gihapon. Ano na ma'am, nagtaas or nagdubo? Same lang gyapon ang price. Amo magyapon ang price naman. Mga pila na katuig amo na iya presyo? Kay tungod bag-o ko dire. Sa sugod sa pagsulod ko, amo magyapon ng mga 3 months lang. Amo magyapon ang price. Okay, amo lang Japon ang price. So sa isa kadlaw man pila mapaubos nga manok ma'am? More than 1,000. Mapaubos namon sa amon lang nga presyo. Sobra. Hindi sa mga tag 700, 800. Mapaubos naman naman. Halin sa aga hasta magabi. Bilog na tanan. May bilog, mga choice cuts po. Sa mga cuts, ma'am, ano ang pinakabakal? Sa mga cuts, breast usually ang ginapili, then mga thigh part kag drumsticks. Then back para sa mga, back sa mga panakot-panakot. Okay, so Bombo, auntie, mo no, subong nagdubo kag ang kalabanan, diri nga ginabakal mga breast. Pero sa isa kadlaw, Bomboan, makapaubos ini sila, 1,000 ka manok Bomboan, mga bilog na nga manok Bomboan ang mapaubos sa isa ka adlaw Bomboan. So meaning diri ka pakita law of supply and demand kay tungod damo pa sila supply. Yes. Bombo Carla. So why pa ya na dring i-transport mo pa imong mga produkto amo na so nubo pa ya ang presyo. Okay, pasubong ang presyohan ay Bomboano sa nga manok kay ti damo ang ila sining stocks, pero hindi mahambal kung saan ni ang mga stocks nga ni Bomboan kag subong hindi pa sila
ano ni mahambal gid nga mabulayan ni sila. Ako naapektuhan gid sila sa pagsaka. Posibilidad bambuan nga naapektuhan man ini sila no sa pagsaka sa nga gasolina bambuan. Nga ako na Bombo Carla, mahal ang atay haw. Nga ako no mahal ang atay ko na ma'am. Wala ko idea. Pero usually amo gina ang iya nga presyo. Okay. Wala lang gid sa idea bambuan pero halin sa una, wala gid ni gataas o kung naganubo ang presyo sa atay bambuan. Oo. Ti kwa ibi si Ma'am reaction Bombo Carla sa sining pagsaka naman sang presyo sang gatong. Di mama naman mamang mahambal mo sa pagsaka sang gatong ma'am. Sugod sang pagsaka sang gas, ang tanan usually halin sang una masaka gid man ang tanan from ng basic needs sa mga tao usually masaka gid man ang tanan. So ang tanan siguro maapektuhan gid halin sa bugas, sudan, kag ang mga simple nga mga ang balaklon like ang mga nanagan ang kalamay sa mga gatas tanan masaka naman. Expected na naman. Expected. Hindi na kami matingala. So pag posible nga maapektuhan kamo sa mga deliveries. Oo. Isa pa, kung magtaas ang gas, syempre mataas man ang presyo sa mga balaklon. So kagi man nga nagasaka ang presyo by 200. 200 ang nagsaka. Oo, sa some parts ng Bacolod, may na isa kabilog, nag-arrange na siya 230 ang price ng manok. So, sa Subong siguro, dili siguro ang pinaka-barato nga kuhaan sa manok. Okay, so bambuanti nakagi man nga nag 200 ang price sang manok. Bambuanti may ari gid diri nga price gid siya ma'am no. Brand ng Bacolod sa ibang nga part sa layo bala sa market kay dili man sila gyapon gakwa pagabot sa ila syempre transpo nila then amo na gapasaka sila gina-charge nila sa ilang nga biligya ang ilang nga transportation. Okay, so bambuanti amo ginano ang maapektuhan ang mga malayo. Bambuan kaga presyo ini sila 200 pesos bangon nga malayo ini sila diri sa syudad sang Bacolod kung sa diin ini sila nagakuha sa ila sini nga mga stocks bambuan. Okay, sige. At least subong ni balwa naton Bombo Carla nga because nga damo pa man gid supply, bulubahado pa ya ang manok, no? Ang presyo sang manok. Yes, bulubado pa subong bambuan no ang presyo sa manok ang rason dira ti kay mayara pa ini sila yung mga supply bambuan. Sino kay ngalan naton ma'am? Iyan ka manok barato. Manok barato. Imo ngalan ma'am? Andra ano ma'am? Bitar. Thank you so much. So bambuan na ini si Mama Bitar bambuan no diri ang tagiya ka diri ma'am. Okay. So nagabaligya ini sila diri sa manok sa area sa Libertad Public Market bambuan. Oo. Damo man gyapon manok bakal kadaga Bombo Carla no? Damo gid bambuan no kabinta ang mga kasudlan, mga tiil bala bambuan kay tungod nga ang iban nagainasal bala kung hapon di ini aga pa ini sila ya padulong sa baligaan sa manok para makakuha ini sila sa kasudlan nga preska bambuan. Oo, tapos iway punaw ang Libertad Public Market maski subong ya Bombo Carla nga kung generally nagsataas no magluwas ni abis manok kay may mga damo pa sila ya supply generally nagtaas ang mga balaklon niya pero why punaw ang tawo ga panindahan gyapon tawo no. Yes, sakto gid bambuan no bisan na ka mahal gid bambuan no kung nagtaas man ang presyo sa gyapon madamo ang manok bakal kiti adri sa Libertad bambuan makita mo tanan mo nga kinahanglanon kumambal na naton nga ari diri sa area sa Libertad Public Market bambuan. Kay everyday syempre kinahanglan man niya biya magtiga ang Bombo Carla mo no kinahanglan gid sakto gid bambuan na kinahanglan gid tigaan kag plastar bambuan magaluto sa sudan bambuan. So that is why mga kauturan ta ate kadto gyapon sa merkado. Wala gid gyapon na may mo bambuan kiti kung hindi sila magpadulong sa merkado ati hindi man sila makakaon man bambuan no ti kinahanglan gid gyapon nga padulong sa merkado. So mayo man nga balita bambuan kiti manubo kay ang presyo sa
manok bomboan. Dira sa anong tupad dira Bombo Carla sang sa sulod dira sa manukan section. Ano pag dira ang mga ginabaligya? Tiyari kita diri sa may ni bombo fish section o kung mga isdaan man bomboan. Si karon na lang naton gid bombo ang presyohan Pwede na diretsuhan. isda. Correct Bombo Carla. Kay may information kita nga nagamahal man ang isda o nanong pagkahimtang sa ning isda. Kay ang isda ya Bombo Carla kinanglan mo gid niya ipaubos mo so meaning everyday ti gina-transport gid ni sila ya. Yes, oo, bombo sakto gid no everyday gina-transport ni ay basi kung basi kung nilubok bala bombo ang presyo. Oo. Hello, ma'am. Ligak bala Karon lang ma'am. So bombo gabaligya diri sang isda diri bombo naga plastar na ini sila kag ang makita ko digi isda makoto naton kung ano ini nga mga isda bomboan ang baligya diri subong aga bomboan makoton man naton kung tagpila ang presyohan ay kasi mama kindogi dayon sa so bomboan ang makita ko diri hindi ko nikilala nga mga isda tilapia lang pero kilala ko di ka manggo sa bomboan pero makoton naton kung taga pila ang kilo sang isda bomboan. Kaya mo ni mga isda, may bilong-bilong ni bomboan, no? Bilong-bilong kag tilapia. Wala lang pa idea ko ano ining isa ka isda bomboan. Nagapalayo sila sa akon. So dari na lang si sir ang nagapaman. Ang bomboan, ang naga-slice. Hindi man siya. So wala pa no, pamangkot kita dari kung tagpilaya ang presyohan na isang isda subong nahuya sila bomboan. Huya sila. So sir, good morning. Tagpila ang kilo sang isda mo sir? Subong isda na 140 lang yung kilo. Ano na sang isda sir? Matan. Oo. Ano pag na isda ang ginabaligya mo sir? Tuloy. Tagpila ang kilo? 70 kilo. So na 20 lang subong nag-70 na sir na? Oo. Kamusta ang transportation sir sang isda sir? Damo nagigayong isda kasi kay barato lang. Barato man. Isda? Barato ng isda subong kay gadamo kadagsa. Supply gyapon ano? Wala nga barato subong isda kasi kay murag baka lang. Ano pag ang nagbaluan mo sir ang mga isda nga nagabarato sa subong sir? Marot ka matan. Tagpilang marot sir? 140 man 120. Sa bangros? Do mahal gurong bangros guro do 220. Ang muna pinakamahal? Oo, bangros. Tilapia yan, sir? 160 guro. 160? Okay. So, ang pasayan, may pamangkot rin pasayan, pila ko nung kilo, basi may idea siya? Sa pasayan, sir, basi may idea ka, tagpilang kilo? Wala ko idea ang pasayan ako, bilang kilong pasayan. Talaga akong bigyan mo. Okay, wait ko may-ari din sa piyak ang sa baligya, sa piyak bambuan, ang nakabaligya sa pasayan. Damo managbakal ni Sir Subong? Damo man nagbakal sa subong, sir? Way mo nagbakal? Nga. Parang bigyan na pasayan, no? Nga, wala man nagbakal, sir. Bigadon tao mo, way bra. So kakita ka pa rin nag-plastar, pila-pila ka bilog sa... Pila ka plastar, eh? Tago ka pala ka plastar. Okay. Sino ngalan na ton, sir? Si George, George, ano? Aluta. George Aluta. So, bambuan si Sir George Aluta, bambuan, iya timatan, mga 140 tisuro sa iya, nagnubo ang presyo sang matan, bambuan. Makita natin matan, dari tuloy, kag may ara man mga bilong-bilong man bambuan, no? Makotohinin natin kung tagpila ang kilo sang bilong-bilong diri bambuan. Ari sinanay, okay, do kayo unique sang iya siniya nga isda. So, nay mayong aga. Oo. Nay, tagpila ng kilo sa imo sinadari nga isda. Ano na sa nga mga isda, nay? Inid. Lapu-lapo ga. Lapu-lapo, tagpilang kilo, nay? Tag-400 Aring gagmay. Mahal ba? Pila? 300. 300. Aring gagmay, bambuan, 300. Then, ang dagko nga ginakaptan subong ni nanay is 400. Ang mga mahal mo nga isda, nay? Alatan, like 350. Mahal ba? Kagadlag ko, bibombo, mga isda, gid ba lang
dagkuan o mga tahom nga mga isda manamit di nga isda abambuan ang baligya ni nanay. Subong nay nagtaas ang presyo o ko nagnubo? Nagnubo-nubo gamay. Gamay lang. Gamay lang. Mapila na 5 pesos. Okay, sa di mo ni ginakuha nay? Wala siya sa dili gani ba? Pulo pandan ga. Pulo pandan. Nga nagnubo, nga nagnubo subong ang isda. Nga nagnubo nay ang isda nay. Nubo jutay. Nga how? Daw linaw bulaw. Linaw damo may makita ka mga isda. Oo, yes. Ay, okay. So mo naman ang rason bamboano kung nga nagnubo ang presyo sang isda. Pero ang nubo ya bamboan mga 10 ka pisos, 5 ka pisos. Tamo na ang nubo sang basta damo isda, supply. subong. Basta damo supply, why gid problema? Yes, basta damo supply wala gid problema. Bamboan tinay kamusta man kamo kay tungod nga taas ang presyo sang gatong nay? Ano gang? Okay, kamusta kay nagtaas ang presyo sang gatong? Gado gid yung baklanay Ang inyong transportasyon sa inyong isda? Ano na gani hina. Okay. So, isa-isa ka daw, pila mabaligya mo, nay? Kay aga lang ko gabaligya, wala kuya kung hapon gabaligya. Okay, so kung aga lang. Mabinta mo lang na eh. So, bomba-anti ko aga lang ini si nanay baligya sang iya sini. Lapu-lapu ni tanan, no? Lapu-lapu ka. Alatan ng Kilawan. Alatan kag Kilawan. Tag 350 niya. Ang inidya 400. Ang kisa 500 man naman na. Amo lang nimo, amo giniimo ginabaligya nga mga isda. Amo lang ni. Sa mga gwapa sang iya sini nga mga isda. Sa mga isda, ka mga sosyal sang isda ang ginabaligya ni ma'am? Yes, kung panon bomboan ka sosyal sang mga isda nga ginabaligya ni mama namit ini bomboan ini nga mga isda nga ginabaligya diri subong ni nanay bomboan. So kay ngalan na to nay? Si Marlene Marlene Flores. Taga din ka nay? Taga Distrito Region. Diri man sa Bacolod. Okay, so thank you good night. Thank you. So bomboan ti amo na no ang presyo sang isda ni nanay bomboan. So mama yung aga tag pilang kilo ma'am sang tilapia? 160 lang. 160. Ang bilong-bilong ma'am? 160 man. 160 man. Okay, nubo man. Ano ni siya yung ma'am? Lagaw. Sa pila ma'am? 340. 240? 340. Nga mahal na yung lagaw. Nga mahal niya mama. Guwapa na yan. Guwapa magituod bombo Alin sa una manamit man ining lagaw. Alin sa unang lagaw mahal gid man niya or nagmahalang gid subong? Alin sa una ma'am ang lagaw mahal gid or nagmahalang gid? Mahal yun na sa kay ng mga class A na sayang mga isda. Okay, naupod siya sa class A bomboan. Kumbaga naupod rin siya sa mga lapu-lapu man bomboan nga isda. No, class A ini siya. That's why nga mahal ang isda nga lagaw bomboan. Okay. So mayo man. Ngalan natin ma'am? 160. Ano ngalan natin natin ma'am? Line. Si Mama Line bomboan. Tiyan mo na iya nga baligya lagaw lapu-lapu nga gagmay tilapia kag bilong-bilong bomboan. So mayo man Bombo Carla, kay generally speaking, tungod madamo ang supply sang isda, why man gid siya nagmahal, no? Yes, barato man gid siya subong, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Kay actually kahapon pa malang gid tuod ang nag oil price hike mo, no? Pero tikabay pa ma-maintain lang gid ni sa gyapon kay again ano gid kitas na Bombo Carla no nga kung magtaas ang presyo sang gatong ang epekto sina syempre sa mga balaklon mamalahal pero kung sige nga damo supply sang isda at least mamulo maintenar nga bulubahadong nga presyo Bombo Carla sakto gid Bombo sakto gina nga kung magdamo ang saton sini nga supply bisan ano pa nga taas ang gatong Bomboan siguro mataas man siya pero hindi gid matamaan gid wala kataas nga maglabot sa 25 pesos ang isa ka kilo Bomboan ang taas. Okay, sige Tigambal desla medyo jutay ang nagapanindahan pero sa rakitaan gani naton niya hindi damo man gyapon nagakanto sa merkado ano. Amo gani Bomboan galing kiti syempre madamo man sila nga nagabaligya diri sa may merkado ti
amo na nga kung kaisa miyara gid nga dutay ang gabakal abang. Pero in fairness, cookies damo gutok-gutok gid sa isdaan, subong gani ako makita mo mga nagabaligya laman lang ara. Diya sa bambuan, ti mambalo naton kay tungod nga adlaw na bambuan no, alas 5 na. Usually aga ginadri ang binakal bala ang mga nagabaligya bala bambuan sang sudan. Aga pa na diri sila yan paninda diri sa may Libertad na bambuan. Kay Libertad ya Bombo Carla, barato man gid ang isda. Kumparar mo sa mga barangay nga market, sus mahal-mahal. Yes. Oo, bambuan kay usually ang mga barangay nga mga markets, mga talipapa sa mga barangay bambuan, usually diri man ini sila sa Libertad nagakuha sa ila sini nga mga baligya bambuan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Yes, bambuan, nagikan diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor live sa Libertad Public Market. At least makita naton subong sa mga kauturan ta because damo gid to dang supply sang manok, damo ang supply sang isda, apo subong pagpangita or let's say panghulik nila sang isda. So bulubahado pa man gid ang presyo. Why pagidya ang tanto bala nga epekto sini sang oil price hike. Pero again sa mga kauturan ta, no? Ang domino effect gid sina gyapon. If not ya subong ya in the next especially the coming days ya mabatyagan tagid na sa aton iya nga mga kabombo. That is why nga amo nang panawagan gid naton sa gobyerno nga kun pwede pa lang nga maanugid niya, masulbar na niyang sitwasyon kay hindi na niya amo. Hindi na natin tani naton mapalabot pa sa tiyempo nga inablang nagid maisa kagatos baka makahalangawa nagid no. Kung mag-isa kagatos ang presyo sang aton iyang gatong. Grabe nagid na iya siguro. Hamal ni Sir Tay Drogasyon na bomboan nag-rollback na kami ti sana all nag-rollback sa niya sa New Zealand. Rollback na to sila yati kita sa Pilipinas do. Wa pa man gid ya tsansa sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Ti subong niya ti agahambal ka pa na ang bill ti miyara na substitute bill to sa para sa amendments ang oil deregulation law. Hambal ta na ganit tani mapadasig na siya. Kay pinaka ginapanawagan gid subong ang suspension gid tani sang suspension gid tani sang excise tax, no? Para nga magdubo gid ang presyo sang gatong kay again. Kun diin pa to balang mga dalalagko nga mga kompanya sang nagabaligya gatong amo pa nang perte kamal-mahal gid yang ila yang presyo. No? Ambal ko gani ti sang una ya. Ambal dila gani ginakomparar bala sa aton yung mga kabombo. Sang una mag-anggrado mo kuno maglabot 90, isa kagatos, lipay-lipay ka, 80. Subong niya sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo. Ginanervyos ka kay presyo, kung sa presyo, balas ang gasolina, kay kataas mo. Ay, grabe. Imagine na, duway gid na iya bala nagsulod sa aton iya paminsaron nga, maglabot sa 80 or 77, 74. Ang presyo sang gatong, no? Ano man niya nga pagkahimtang ang ato, no? Again, grabe, ang pinaka-apektado nga sektor subong, ang sektor sang transportasyon. Again, kita man gid tanan. Kay dugay-dugay ni, debla ang pareho na sa mga jeepney drivers naton kay demand ni sila subong sang pagtawag, Bombo Kim, pagdugang sa plete. Hindi ka mag-demand sa dugang sa plete kaya mo na yung presyo sang gatong. Sa una pa ni ganing demand sa plete nga malubo pa tong presyo sang gatong, how much more subong? Siyempre sino naman apektado ti kita nga mga commuters kung taas naman plete pila naman di ba lang minimum subong naton nga plete ni sa mga bata Libertad, Mandalagan, mga jeepneys sa driyala sa downtown area is 10 pesos. Ti kung magdugang na pila naman ang idugang ta. Di mayo ganin sumong sa mga ginikanan, mga kabataan, wala pa nagka face-to-face classes kung magbalik naman na sa face-to-face classes. So, again, parte no, ang epekto sini sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, sa aton gidyaya tanan. No?
amo ginining dako nga epekto sini sa aton tanan. So, that is why nga dapat tingin mangkot ko sa Sir Tide. Ko Sir Tide nga ang nag-roll back kamo dira sa Kwanhaw sa New Zealand. Tihambal niya, gindula nila ang tax sa gas. Again, dito sa Canada, sang tinalikdan nga adlaw, gin-share sa aton, no? Ni Sir Ferdinand Galila sa Alberta, Canada, gindula nilang excise tax sa gatong. Amo ginitani. Ang pinakamahimo sang gobyerno, tito ko hindi man ni direkta ganing substitute bill nano ni mo nang monitoring man. Manyang series gani, wala pa ka-join sa rally, nagpasaka na plete, perte. Amo na. Itaas presyo sang gatong mo, no? Ay, mga kauturan ta. So, gindula, kung mahimo ni sa iban nga mga pungsod, ining pagdula sang excise tax o buwis tax sa gatong, tingay hindi ta diya pwede mahimo sa Pilipinas, especially sa sitwasyon naton subong. Amo ginayatan ni, para nga magnubo balaya, wala buwis, wala tax, magnubo ang presyo sang gatong. Grabe. Di mo na sa mga kauturan ta. Kayo home lang kita. May mga pagtawag, yung mga supporters, no, nga that is why sa mga kauturan, tamo na rin ni hambalon ta. Dibla subong, kumbaga, amuni ang pinaka-tsyempogid nga ang mga promisa to sa mga nagpapili ng mga nagdalaog subong niya, especially sa administrasyon nga, mahimo, tasang nagakaigo nga tikang para nga ma-address na yung problema. So, eleksyon, nagahilapit na. Marso na kita. So, kailangan binagbinagon tagid dyan, no? Sino nga mga opisyalis ang dapat ay butang sa pwesto? Kay subong niya ho, do ka helpless aton pagdiktas ang world market, why na? Pero how come ang iban nga countries or ang iban nga pungsod, just like Canada, New Zealand, makapanubo man sila sa presyo sang katong. Sige bala, diskusyonan naton sa aton lang nga pagpanimbalik dugang. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Okay, sige, balik na sa ato niya nga paratuntunan diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon ninyo kaupod sumong yang aga Bombo Ansindol Sorilla. And speaking no sa pagnubo no, maski apisar pa nga sa world market taas presyo sang gatong. Bada ng iban nga mga countries sambal na naton gani nagatinguha sila ya nga mapanubuan sa gyapon ang presyo sang ila sining nga gatong sa sining sitwasyon. Kahapon we had an interview sa Canada. Sa Alberta, Canada, ang gin-share to sa aton ni Sir Ferdinand Galila. Amal niya ti diriya bomboan taas sod pero mas may suspension sa excise tax. So this is also happening sa mga kabombota. This is also happening sa New Zealand. Nag-rollback sila tungod nga may suspension sang taxes sa gatong. Oh. Check naton sa piyak nga linya ang aton nga bombo correspondent direkta iya mga kabiran sa New Zealand, Sir Tide Rogasyon. Sir Tide, maayong aga sa liwat upod mo si Bombo Andri sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, Bomboan. Yes, sir. Sir, kamusta ka mo tanan? Oo. Sir, ano oras dira, sir? Subong. Subong 10:13 Bomboan. Come again, sir? Alas 10:13 Bomboan. Oo. Sa Ubra ka subong, sir? Oo, Ubra ka subong sa port. Okay, sige. Hambal mo na gani, no? Nag-rollback ka mo dira, sir, despite the fact nga mataas ang presyo sang gatong, especially, syempre, worldwide, no? Nga aman, Sir Tide? Time of the year padaan subong diri sa New Zealand na ma-export na sila sang kiwi. And para ma-export nila ang kiwi, damo gid haulers na truck ang kinahanglan nila. Kag damo man workers nga kakadto sa farm. All right. So and I think it's near election na 2023 na pressure man ang mga labor leaders regarding sa gakatabo sa kalibutan nga hindi man kami affected sa Ukraine. Kay layo man kami, medyo Middle East man din ginakuha namon. Pero supply and demand Japon bomboan basta maskin ano pa kalayo si Ukraine, maapektuhan di kami Japon. So like subong ari na ko di sa port, sako na di sila sang ila kiwi fruit. Oo. Sako na sila sa ano, sir? Sang export sang kiwi fruit bomboan. Ang kiwi. Ang kiwi fruit, dira gid na ihalin sa New Zealand, no? Amo na nga hindi gid kami kakontra sa China kay sila gid ang number 1 nga importer sang kiwi. Hindi pwede kontra. Magkontra pa ni sila sa China, why nagit pa may mo. Pati milk. Oo. Consideration man sa gyapon ang ano, sir, ang mga amo sina nga mga may mga deal or may mga kumbaga China ang nagabakal number 1 dira nga nagakuha sang kiwi sa inyo. Yes, like bomboan kung mapakita mo sa inyo pila ni ka truck subong ang parking di sa tubangan ko. Sige be, sir. Puro ni siya tanan kiwi fruit bomboan. Bale kiwi gold pa ning tawag bomboan kay sa New Zealand ang gini siya mapatubo. Tuod. Grabe no. Kiwi. Tisa niya siya ka truck. Dason i-load ni siya sa barko to. Sa unhan, medyo sako sila subong di bala ka mahal ni di ba ka sir ka mahal na nimo abot sa amon be yung kiwi fruit. I don't know. Nagalabot man sa diri man gyapon kay dira lang sa New Zealand makuha ang kiwi, so meaning makalabot ya sa Pilipinas man ang gold diri bomboan pero ang China I think obra na sila sa green. Nakibot gid ang New Zealand kay kung makaobra sila sa green eventually makaobra sila sa gold. Pero may mga chemist man ding lain gid ang pagpatubo sa New Zealand. Namit gid ya, sir. Namit gid ya bomboan. Kung pwede lang da mapadala kay gani sila di mag-end na sila sang export
export nila kadamo sang mga kiwi fruit di bumbuan ginapanghatag lang nila. Tuod ka sir. Ti meaning Oo, kuan ka mo dira. box, oo. Bastante ka mo gali isang kiwi fruit, duway ka mo yan na ano na. Waay kami na hidlaw. Hidlaw. Kay kumiyari ko di ginadala ko lang sa mga Filipino tanga mga Ilonggo tanga mga friends man eh. Oo. Nag-isa man sila ka karton pahubog na sila sang kiwi fruit. Kay ti ka kamahal sina sir no. Anyway, hambal mo na gani sir Tide. San o ka mo nagsugod rollback? Nagpanik kami Sunday afternoon. Kay Alright. gambal to sila nga pagka Monday ma-increase na. So naglinaba man ding amon linya sa gasolinahan bubuan. Pagkaubusan man. Oo. Pero pagka Lunes ang Prime Minister nagambal na dulaon niya ang mga ang excise tax and other fuel tax kay sila na masubsidize ang half sang gasoline sang mga bus nila sang mga bus dire kag ang iban nga transportation masubsidize ang government. Amo lang ng advantage kiti damo sila kwarta pambuan. Damo gid sila kwarta. So kutasig lang sir no. Inablang makakumpas lang siya. Supposedly may increase pero ginhambal dayon sang Prime Minister nga hindi kami masubsidize sa tiara dayon. No? Ako baga medyo politically ano man bumbuan kasi kay ti ang ilang opponent na national medyo gasaka sila labor mo. Silang gakapyot subong. So ang presyo was $3 sa nag-una gid saka sa Auckland kay medyo head na ng big city do $3.30 pero napapanaog na subong sa $2.74 bumbuan. Sir Tay, sinintimos man lang kami di. Yes, okay. Kung sa pesos, kung equivalent sina sa pesos pila? Sa $3.30 bumbuan kasobra siya naman kami di in pesos. Oo. Oo. Pero nagpanaog. So, mga 80 mga kami Japon bumbuan. Mahal gyapon. Mahal gyapon. Pero amula na, hindi mo mabatsagan kiti pisos-pisos lang bumbuan mo at dagmay lang. Ang inyo nga presyo ya, amugid na. Kumbaga kung sa equivalent sa aton, 80 pesos, salin sang una, amugid na ya. Oo, mas taas kami da bumbuan sa Philippines kung ano namon, convert i-convert namon bumbuan mas taas gid man kami sa Pilipinas. Kumbaga taas presyo sang gatong nyo sir. Sa amon actually bumbuan ang effect di akong dollar ang ginakita mo mas taas ang purchasing power sa New Zealand. So ang $3 is a very minimal money for a liter sang gasoline. Alright. Ang diferensya lang sa Philippines kay gamay gid sang purchasing power sa peso. Correct. Amo na nga do kabugat gid sa aton daso ng sweldo sang mga empleyado way panagsinaka pero ang balaklon gasaka. Pero sir, that's why hambal mo na gani sa inyo ya. Maski na mataas manabi presyo sang gatong pero well compensated abi. So that's why hambal mo hindi nyo mabatsagan. Oo, like bumbuan maano ka lang diya, ma-COVID ka, may 7 days ka nga matiner sa balay mo kay mapahuway ka. Ang gobyerno mahatag pa sa imo do $110 to $150 per day. Grabe. So may panggasolina ka man Japon. Oo. Grabe no. Ina bala sir, amo gid ang diferensya sa aton man diri no kay kita ya pigado gid ja amo na dira ya ka okay gid ya. Tapos paghambal nga saka presyo sang gatong nyo makumpas lang yang Prime Minister. Hindi kami masubsidize so dasig lang gid ja no sulbar dayon inyo problema. Oo, kagka-transparent bumbuan kay gadibatihay sila nga daan sa parliament ya gaubahay gid sila bumbuan mo. Oo. Kumbaga, kumbaga sir, can we say nga ang hindi iya corrupt ang panggobyerno mayara ang New Zealand? Hindi gid mo. May corruption siguro pero siya dugid kagamay mo kay ka grabe sila gid ka transparent. Mapobra di sila dalan bumbuan niya hindi gid ka pangawat. Tuod. Hindi pa na substandard. Hindi pa na substandard. Isa pa gina nga pagdasod bulan, nag-crack na. Oo. Itayon kagid sa parlamento ya. Ay in-newspaper kanila, amo kani, kawatan ka muna. Grabe Sir Tide, no? Amo na ang diferensya. Amo na ang diferensya kumpara sa aton di sa Pilipinas, no? Grabe ka transparent, ano man, sa ano gid na, sa kumbaga sa kultura man na. Dira? Kultura na gid siguro bumbuan kaga siguro amo na ang nagahatag di sa ila success mo.
less corruption, kay ang papakita nila sa tao nga maskin dakuha sila sang tax nga dako, pero makita sang tao ang tanan nga epekto sang tax, wala bayad ang mga ospital, subsidize pati mo mga bulong, Sana ang all ba? dalan mo, Oo. gani bumuano. Oo, mga Ano na hospital kaya, why problema? Oo. Pero sa aton sa Philippines, medyo budlayan na kay 130 million na ta. Yeah, that's why man. And so siguro ma-adapt gid ta kun nara gid tayo sa Pilipinas. Kaluoy lang sa mga driver, kay kabati ko sang ilang mga storya. Gani. Dira, yes sir, wala rally. Ang ginarali lang din nila bumbuan niya nga unta to na ang 7 days nga nga matiner ka sa balay kung ma-COVID. Amo lang ginareklamo nila, freedom lang. Freedom. Amo lang nang ginarali nyo nga ang Ukraine po, kaluluoy sa mga kabataan po. Oo. Oo, sila mo lang na, nga kinalan freedom. Kinalan, maskin ma-infect sila, magwa sila. Oo. Okay. Amo lang na yung problema Pero nila. when it comes to disgusto sa gobyerno or patas na gato, mga amo sinaya, mga panggobyerno ya, why gidya problema sa mga tao dira? Oo, ang ila lang to na obra, nag-obra lang sila placard, nga kataas lang yung sang gas. Di na pamatian man sila din sa gobyerno, tinadula naman ang rally. Grabe sir, no? Pagtaas ang gas, again sir, pagtaas ang presyo sang gatong sa anong adlaw gani, nagsaka? Nagsaka sang Saturday, Sunday, doon nag $3.03 di samon. And then pagka Monday, $2.74 na lang. Grabe. Pagka Monday, aksyonan dayon sang gobyerno. Mabumbuan. Grabe, no? Titani, Dres Pilipinas. Kay Sama ko na damo gin mapiktuhan. Yes. Yes, so nabla, kumbaga mas nami man sir, may mga comparison kita bala kay ti may mo gani ni man sang sa inyo dira, no? Mahimo sa New Zealand, mahimo sa Canada, ti tani man pwede taman mahimo diri sa Pilipinas, no? Anyway, Sir Tide, sige lang karagahan na isang kiwi dira. Sige lang basta Bombo radyo. Okay, Sir Tide ka trabaho niya ka monitor niya sa Bombo, sir, no? Ay, oo, kinahanglan tagi kay may mga pamilya tada bala. Sige. Lastly, sir, imo mensahe especially sa imong pamilya diri sa Pilipinas. Ti lang, pangadi gid Japon kay ti maskin layo ta sa Ukraine, hindi gid malayo ang Third World War kung magilintra ng mga dagko nga countries. Tapos protocol tada. Face mask ng Japon kay maskin zero na ang bakulod. Hindi ta gid mapaktan Japon. Okay. Sige. Sir Tide Drogasyon. Bless tanan. Yeah. All right, sige. Sir Tide Drogasyon ang aton nga Bombo International Correspondent direkta New Zealand. Sir Tide, sa liwat, salamat sa imo kag maayong aga. Maayong aga. Okay, sige. Nabatian nato niya mga kabira naton nga Bombo Correspondent direkta sa may New Zealand, Sir Tide Drogasyon. Sana all, no? Mambal ka na lang, mapapasana all ka na lang. Imagine na bala sa mga kabombota, sa Ilaya, pagtaas ang presyo sang gatong Sabado, Domingo, pagka Lunes, kumpas yung gobyerno, hindi subsidize ta na. Kakson ta ang tax sa gatong para magdubo. Kundi balik da yun. Sinintimos lang na nga saka. No? Dira mo makitaan ano ka efficient, ang matikang din ng gobyerno, tisaton niya do, pila na ni kasi mana ginambal, di dapat tatagan ni emergency power or if not, miski di pa tatagan ni emergency power ang presidente, ambal sa iba't mga manginalamon, tabla, di okay naman na, may ara naman na, pwede niya na mahimo, ti subong niya ho, ma-amendments sa all the regulation law, ti may substitute bill, ti ara na, no, sa Kamara, pero ti sano, ang kinahanglan tayo subong niya, inam lang, no nga hindi ta na mahimo man. Because man sang sistema ta. No? Amo na ang masubo. Kaya ti again sa mga kauturan ta, kag sa aton iya nga mga kabombo, balikan ta ang patrol, Bombo Kim. Sa aton yung mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, ang kumagkampanya, gani iya. Tanan naman lang yung nga promisa, himuon nyo man. Di bla? Yun na ba lang kung magkampanya, do amo lang man niya kapos ang magpatuman sang kasuguan, no? Ang mag-address sa aton iya nga problema. Ti nga
Nga kung ara na kita sa amuni nga sitwasyon, wala man haw. Ano na nga ton gina-wonder? No? Amo na nga ton iyang gina-wonder. Pareho ni subong sa mga drivers ta. Amo lang gini. Pinaka-affected nga sector. Although kita man tanan apektado, pero sa mga drivers ta. Gawiit ni sila. Yan ang pinakasolusyon naton. Pataas ta presyo, pataas ta sang plete, or hatagan ta sila subsidy. Ngaway gagihuhaw, no? Nga hindi ta na iya mahimo. Amo ni ang masubo, no? Kag mapait gidya naton nga sitwasyon diri sa pungsod Pilipinas. Sila to ya, certain sa New Zealand, alos magdinumugay ito sila ya kung may ara, kaya bahid korupsyon, jutay-jutay lang alisa. No? Dutay-dutay lang alisa, sa ato niyo, na iya. Kabalan na iya. Oh, balikan tabalaan na si Bombo Carla May Defensor sa pihak nga linya sa dugang pa mga balita madulon sa aton subong yang aga. Bombo Carla, sa dugang nga report. Please go ahead. Yes, Bomboan, nagnangat 4 million Bomboan, no, ang balor sa nakumpiskar nga mga illegal drugs sa ginapatigayon nga mga buy-bust operation sa kapulisan sa BCPO Bomboan sa semana. Ako na sa isa ka semana, Bomboan, from March 7 to March 13, Bomboan. Imagine, 4 million ang worth sang illegal drugs nga nakumpiskar sang mga kapulisan sa BCPO Bomboan. So una diri no ang gimpatigayon nga buy-bust operation sa Police Station 8 Bomboan. Kag ini gipatigayon ini sa March 12 sa Puro Kahirop, Barangay Singkang Airport. Kaga diri nakuha ang isa ka suspetsado nga ginkilala kay Joey Piestanyo Bomboan, kag residente man sang nasambit nga lugar, kag nakuhaan ini siya sa worth sang illegal drugs nga 3 million pesos Bomboan ang worth sang illegal drugs nga nakuha sa suspetsado Bomboan. So ginsundan ini sa buy-bust operation sa Police Station 2 Bomboan. Ang ila sinadiri nga subject amo si Mark Arevalo Bomboan, mga 300,000 pesos manika convert sang illegal drugs ang nakuha sa suspetsado sa March ako na sang ang nagbatigayon man sa buy-bust operation ang Police Station 1 Bomboan, kung sa diin high value individual ang nadakpan diri amo gikilala kay Marcelo Flores, kaga isa pagid ka high value individual Bomboan nga nakuha sang CDEU sa Barangay Tangob ini Bomboan. Ini siya ginkilala kay Jobert Carian alias Kulot ini siya Bomboan, kaga ini ti worth ang ako na masubraman sa 100,000 man ang nakuha sa suspetsado Bomboan. 4 million sa isa ka semana. So dako gid ini nga achievement amo maning ginapasalamatan sang kapulisan sa BCPO Bomboan ang worth sa mga illegal drugs nga nakuha sa kapulisan Bomboan. Sa subong ini no na pasakaan na ini sa kaso ini nga mga nagkaladakpan Bomboan. So during sang week-long intensified police operation Bomboan, so mayara ini sila 28 ka mga persona ang naaresto, kag 22 diri ang na-file na sang kaso nga pagbayular sang RA 9165 Bomboan. May mga disposisyon na ang mga nagkaladakpan sang March 27 to March 13 Bomboan. Okay, sige. Grabe Bombo Carla, no? Million. Pero tiway gajaya untat, syempre. Minerigyan niya sang illegal nga droga. Ito pumatsyag ko. Kung adlaw-adlaw pisan, pulis, mga kapulisan niya. Adlaw-adlaw man ang dinakpanay, Bombo Carla? Mugid gani, Bombo, So, mabay pa nga ang mga dako gid bala nga ang mga nagauyat sini Bomboan tituod dako ang mga nakuha Bomboan, pero ini nga mga persona nga ni Bomboan na mayari diri nga bago lang na identify, may mga records na before Bomboan ang mga nagkaladakpan. So kabay pa no, ini matapna na gid Bomboan ang pagdamo diri sa mga nagabriga sang illegal nga droga Bomboan. Sige, salamat Bombo Carla. Bomboan na mo yung nag-report, gikan sa patrol, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May, defensor sa dugang iya nga balita ginturon sa aton subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay, iyari naman aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigayon sa region-wide tie-up subong yang aga. Ang aton nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo subong man aton yang mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Ari man niyang banwas ang Isabela nga kautro man niya man. Sa halos tanan sa bilog nga Pilipinas, pasado ng annual budget, kamuya nagaungot pa kamuya sa mga binaisay kag pamulitika nyo dira. No? Ito ka tinunto man blakis ahaw. Dito ka obvious naman ni Bing politika na gid niya kaayo. Hindi nyo ba magpa-suffer ang mga pumuluyo nga mapektuhan dira? Hindi ba lang maintindihan tama na yung kausabla sa mga vice mayor, sang guniang bayan members nila dira. I think ila po pinakapunto ba yung mga ghost employee, ipapasar lang, gina-question. Timpay, ka, so mayor nyo bla? Kung may ginahimo, da siya nga kamalamalahan da, duka quiz abla, duka sobra naman yung sahe inyo sa pamulitika. Nagsulat na galing gobernador da sa inyo, si Governor Bong Lacson. May kang tanan, kiwa nyo pa ba ng annual budget? Subong lagi ka mo yung nag-approve. Ay na ano. Yari natin mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga, Gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod, Kisibugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, yara kami sa gihapon sa Alert Level 1, Dria sa may syudad sa Bacolod. Pero ang probinsya sa Negros Occidental, yara sa Alert Level 2, no? Kay ti amo ning mando sa National Interagency Task Force tiyang Bacolod nga daan Bombolinseya. Nubo na gid man yang kaso. Kami diriya kapon zero naman ganing kaso sa Marso ya. Sini nga Marso do ka tatlo na mag zero case ang pinakatayog siguro anom pero kalabanan everyday duha isa. Pero ang province of Negros Occidental nubo man ang kaso o galing ti medyo kwan lang siya. Ang ginahambal dra sang Department of Health is ang vaccination bla hinay ang vaccination no sa probinsya. That's why nga nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2. Pero speaking man sa probinsya sa Negros Occidental, si Governor Bong Lacson, kung isang tinigda, nagsulat na niya sa banwas ang Isabela, bla, sa municipalities ang Isabela, kay perti na gito yung pumulitika ang ginatawag, bla, Bombolinse, kaya hasta subong niya, ambal ko doon sila na lang ning nabilin, nga way pa naka-approval sang ilang 2022 annual municipal budget. Kay karon ang sangguniang bayan nila nagka-question sa executive department nga daw kadamo kamo diri mga ghost nga mga empleyado di mga GO di hindi ka mag-aprobar ti damo sila kulatilya ti ang executive man wala man nila to gina-comply kuno to mga kulatilya nga to ti sinuning ka kaipit sini kuning mga pumuluyo ti hasta subong ho bangod ni sa ila nga pamulitika sang legislative kag sang ila nga executive department ang ilang annual budget wala ya mapasar Marso 16 na kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita no isa naman ka presidential candidate magapadulong diri sa amon sa may probinsya sa Negros Occidental si Mayor Isko Moreno ti mga sorties ni siya diri iya sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa sulod iya sang duha ka adlaw meaning today March 16 until tomorrow March 17. Kag bagulang gid nakapagigangot man kita sa aton nga Bombo International Correspondent direkta dito sa New Zealand. Amo rin ginambal ko kay na do mapapasana all ka na lang. Sa Ilaya Bombolinse, pagsaka sang presyo sang gatong kay worldwide man gid ning pagsaka sang presyo sang gatong mas diin nga pungsod pero sa Ilaya grabe ang intervention sang gobyerno. Sang Saturday Sunday saka pero sinintimos lang na ha. Pero pagka Monday nag $3 ilaya presyo sang gatong pero kumpas dayon yung prime minister nila dito na hindi kakson tani ang excise tax ang buhis sa gas kag kami sa gobyernong masubsidize. So in short, na-address nila dayon ang problema. Dito sa Canada, Bombolinse, amuman Alberta, Canada, may suspension man sila sang excise tax, no? Pero dire sa aton Pilipinas doga i-good lang kita sa gyapon. Kay diriya sa amon, Bombolinse, Mike, amo man na siguro sa inyo. Ang gaso may isa diriya ka gasolina station, yung pertigidyak malmahal, 82, 84, 80 ang iya yung isa ka litro
sang gas, no? Pero tiya ka mahal. Ibandria, 74, 77, nga ang amo niyang sitwasyon mga namon niya nga daan sa Bacolod, gas Negros. Huwag ga pala reho ang presyo sang gatong. So amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Lindsay, Bomboan, kag dira sa Kalibo sa mga balita manamon diri sa siyudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz sang amon sa ring napakigangutan bala si Representative Presley De Jesus, ang Vice Chairperson sa Committee on Energy, isunod diri sa ila sa ring meeting, nagapati siya nga kasubong madamo sa iya sa ring mga kaupdanan sa Kamara sa Kongreso, ang nagapati nga kinanglan gid nga ma-suspend ang aton sa ring buwis nga ginakolekta sa petrolyo. Kung hindi gid man pag isuspend kabilugan, di pwede man nga himuon lang 30% o kung 50% lang sa buwis ang kolektahon kung nagawori gid ang aton sa ring Department of Finance, ang aton sa ring mga economic manager sa posible mang epekto once nga isuspend ang excise tax sa sining buwis kay kadako sang pondo nga madula sa gobyerno. Sa iban pa namon diri nga balita, ang Commission on Election kagapon ng COMELEC nagpatigahin diri sa press conference kag ginapahayag nga preparado na diri sa Capiz kay ginapakita pa to kung paano mag-operate ang aton sining machine nga ginagamit sa eleksyon. Sa iban pa namon diri nga balita, ang Social Security System o kon SSS ang pahanumdom diri, naglibot sa mga kalanan, mga establishmento komersyal diri. May kantanan sa ila sa nibalang mga empleyado nga wala nila ginaparehistro, ginahulugan sa SSS. Didamo sa mga na-identified rin nga mga employer, amo nang ginapahanumdom nga ti pwede gid makasuhan ang mga employer ni bisan pa nga maghinyo ang ila sa nga mga empleyado nga hindi sila ya paghulugan pero ti obligado gid kad kinahanglan gid na nila hulugan ang ila sinitagsa ka mga empleyado sa SSS. Samtang may bypass operation diri sa amon binulto-bulto sang Shabu ang nakuha sa amon diri nga mga kapulisan sa sining nga sospechado nga si Aurelio Amania sang Barangay Tisa, Rojas City. Kag miari man diri sabat man diri sa amon sining nga provincial government may kantanan sa reklamo sa pila ka mga empleyado sang Bailan District Hospital Enero kag Pebrero nga wala mabaton nga sweldo. Sunod diri sa amon nga provincial budget officer. Tatlo lang to ka mga contractual employee ang wala masweldoan kag subong simana makabaton na sila sa ilang sweldo Enero, Pebrero kay bangod gani nga wala pagali mapirmahan ang ila sini nga pag-renew sang ilang nga kontrata. Amo na mga balita namon diri, balik dira sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboron, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapauna man namon diri nga mga balita no sa Kalibo, isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sang Aklan ti pagataw-an subong sang atensyon sang lokal nga gobyerno sang Malay no ang pagdevelop sa electric tricycle o kon e-trike program sa mo may isla sang Boracay. Ti sa information sa sangguniang bayan sang Malay, ginatutukan nila no nga mga programa sang gobyerno agud nga para mabuligan o matagan mula sa arang ang mga e-trike operators kag mga drivers kag mga supplier nga lubos nga napektuhan sa mga ginapatuman nga lockdown bangod sa natawag naton COVID-19 pandemic. Ti magluwas gusto man nila nga tutukan no sang LG Malay ang boundary payment system, battery leasing services kag financing scheme kag charging sang mga batteries sa mga e-trike sa suppliers. Ang mga supplier sang e-trike ginamanduan na sa bag-ong ilang ordinansa nga magtukod nga magatukod sang hindi maganaba sa duha ka charging station dira sa may isla sang Boracay. Ti sa karon kapin sa 250 no ka mga e-trike so kon 56% ang sa ina no ang naga-operate na sa isla sang Boracay sa subong no si idalom sang ginatawag new normal status.
Kag sa mundugang pagid nga mga balita, ang amon man nga sa bahin sa taga Municipal Agricultural Office, ti may pagklaro man to, kung sa diin matapos may mga nga mga nagapamakyaw kag kung tawgon naton dire mga kubrador, no, nagapamakyaw sa mga produkto nga ginabaligya dira sa amon nga may Kalibo Public Market, ti barato abi dira kunaga, tapos ginapakyaw sa mga taga-ibang nga banwa diri sa Aklan, ti dito man nila ibaligya. So before sila maka-proceed sila nga banwa, may mga ara sila nga mga nagyan nga checkpoint nga ginapatigayon sa amo ng opisina sang LGU, no, sa Municipal Agricultural Office, nga ginasukot sila sa 50 pesos kung ang ilang ginpamakalto nga mga produkto sa Kalibo Public Market like isda, tinulanon, no, magsobra sa 10 kilos, magabayad gid sila sa 50 pesos. Tinatingala tong iban, dapat siling nila ang nagabaligya ang dapat nga tikitan based to sa ilang officer kay Sir Oriel Las Piñas. Base ina ang inapatuman namon ng pagsukot sa inyo sa 50 pesos pag nang sobra sa 10 kilos ang inyong gimpamakal, based ina sa local revenue code, no, 2020-03 sang LGU Kalibo. Ina nga programa or gin-implement nila kaparte ina sang ginatawag economic recovery, no, sang banwa sang Kalibo, kay siyempre ara na kita subong sa gyapon extended kita sa pagpaidalom sa alert level 1. Kag sa mundugang pagid nga mga balita, ti kahapon, no, gin-check naton ang mga presyohanay sang nagasamutsari diri nga mga gasoline station diri sa amon sa banwa sang Kalibo. Ti may ara nga barato, may ara man nga mahal ang ilang diesel, no. Ang mga gasoline station nga 82 pesos, masobra 82 pesos ang ilang per liter. Amo nang gasoline station nga daw sintro gid bla, dira gid halos laban-laban ang kapagasolina ang pinanamon diri ka mga aklanon nagatabak sa banwa sang Kalibo. Ang barato ang gasoline station tong alaka tong may kapagasolina, amo to ang barato, no. Kag siling kagapon kami may ara kami nga isa ka gasoline station diri sa Kalibo nga sa likod niya isa terminal, Kalibo to banwa sang Balete. Siling nila to kagapon if in case nga makamusina, no, kay man diesel ang iyang ginagamit mo sa L300 van. So kung makamusina ang presyo subong, may tendency gid nga ang ilang grupo o hindi na gid magbiyahe kay siyempre bisan asin way na kuno gid sila may uli silang pamilya kay tuman nakamahal kuno sang muna nga diesel. Amo lang ni so far mga nagapanguna namon man nga mga balita diri sa amon sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinagapabilin man kami diri sa alert level 1 status ang Iloilo City umpisa subong nga adlaw tubtob sa Marso 31. Ugaling ang problema diri kay ti ang probinsya sang Iloilo magapabilin man sa alert level 2 status. Di magapagwa posible ginalauman subong nga adlaw sang executive order ang alkalde si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas na naga-extend sang classification sang syudad. Katikon alert level 1 ka 100% naman ang capacity sa tanan ng mga establishmento kag hindi naman diya pagpatuman sa amon ang no vaccine no entry policy sa mga opisina kag establishmento. Buot sa lingon, wala ka na ya, hindi mo na kinahanglan nga magpakita sa mga vaccination card in kaso nga magsulod ka sa tagsa ka mga establishmento dari sa may syudad sang Iloilo. Samtang sa piyak ka bahin na pakikangutan man dari namon ang amon nga transport group dari sa may syudad sang Iloilo kay ti kahapon kun tani ginabulubantayan to nila, ginahulat nila nga ma-download ang ining pondo para ya sa mga drivers, operators naton o galing nagtakop lang ang Marso 15, wala gid sang may nag-abot, wala gid sang may nagpakigangot nga mga operators nga nabato na nila ang fuel subsidy worth 6,500 pesos para sa aton nga mga drivers. Tinagapanawagan man diri ang transport group nga inkaso gid man magsulod na ang fuel subsidy sa mga pasada card sang tagsa ka mga operators, ihatag ini gilayon sa mga drivers kay para iniya sa mga drivers kag hindi para sa mga operators. Kay pila diya sa amon sa tuanay Bombo Radio Western Visayas, may pila diriya ka mga sitwasyon
nga ang ining fuel subsidy sadto nga ginhatag ka 7,200 pesos ahay. Ang naglabot ya sa mga drivers naton yara lang gidya ang iban sa 1,000 ka pesos. Iban gani ginahipos-hipos lang sa mga operator kay ti wala man niya sang ideya ang ining mga drivers. Samtang diri naman sa may syudad sang Iloilo sa gihapon kay ti subong nga adlaw kaina lamang sang kaagahon daw aga pa may nadakpan na tuya nga 4 ka mga lalaki, 3 sa ila mga minor de edad, isa dari sa ila legal ang edad. Nagtuyo nga magsulod sa 1 ka balay dari sa may distrito sang La Paz. Di ang isa to ka Iloilo ginpatawag sa may police station nagahilibion. Dayaw gid ko niya sa mga kabataan nga do mga batinggilan do kanami balakon kay isa todson balakit ti puwerte kasalawayon. Kag sa amon man diri kahapon, Bombo Radio Western Visayas, 0 case na kami diri sa COVID-19 diri sa may syudad sang Iloilo. Di mas maayo ini nga padayon na diri kita balang nga alert level 1 kabay pa nga ma-maintain ini naton kaga o galing kay tiang probinsya sang Iloilo kaangay dira sa may Negros, Bomboan. Alert level 2 kita sa gyapon, Bomboan. Amo gani man, no? Alert level 2, pero ti kita ya pareho kita ya Bombolinsi ang Iloilo City kag ang Bacolod City. Yati nag-alert level 1 to liligwa na gid. Pero kung tanawon mo bala Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, so naglaylo na gid man, no? Do okay na gid man. Kaya ti almost abiya sa aton vaccinated naman Bombolinsi mo. So that's why ang panawagan ganin sa Department of Health, importante gid dyan pagbabakuna kita. Kay nakitaan ta gid man niya ang resulta kung vaccinated kita. Ang ginaproblema tayo sa sabong ya Bombolinsi, duway naman ang COVID ang presyo sang gatong nga tanan kita ya apektado Bombolinsi. Amoged, kag ti ginalauman man diri nga sa masunod nga semana Bomboan, Bombo Radio Western Visayas may ara sang rollback sa presyo sang gatong. Ti ang ginalauman diri sa mga drivers bisan pa yung ati ngiret man sila kiti may ara sang rollback. O galing kiti base wala ang ginalauman nila sinimtimos malang rollback. Pero hindi ang abal diri sa nga oil companies base posible no nga may ara sang rollback sa diesel 10 pesos ang magabuhin sa presyo sang diesel. Samtang masobra sa 4 pesos naman niya sa presyo sang gasolina. Bomboron. Mayo gina nga balita. No? Subong nga semana ginahulat man niyo kay kung hindi pagid ni mahatag ining fuel subsidy para sa mga chuper magauntat na gidya biyahe diri mga drivers. Pero kagapon na mention diri sa amon nga budget officer sa province nga na-download na kuno ni ang pondo kag para sa mga chuper ni nga magabaton sang 6,500 pesos. Diragali sa Iloilo, wala pa Bombolinsi? Wala pa gid. Ito syempre ginpakigangutan man naton ang direktor sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga si Sir Richard Osmeña sa iya mga talatapan kahapon. Office hours wala sa iya nga opisina. Kung sa diin na naman siya nagkadto guro nga mga lugar Bombo Radio Western Visayas kay kung laboton mo sa gani through text, through tawag man, through call, wala yagidya ginasabata. Di ginkantuan na lang namon to sa opisina niya o galing kiti wala man tato sa may nakuha, nagatubang lang sa aton, staff lang. Di hambal, wala man kabalo kundi nagkadto. Wala gigalisin siya si direktor niya sa ila kundi makadto yaman. Bombo Leonard. Muna ang budlay da Bombolinsi, no? Kung sa diin kinanglan sang tao ang sabat nila, no? Para sa muna nga mga bagay, wala sila laban-laban basta mga tag-as gibiya nga opisyal nga pareho man diri sa mo na may mga ara nga mga opisyal man diri sa mon sa opisina sang gobyerno no nga kung kisa kadtuan mo damo to nga may mga muni, may mga meeting, may mga kadtuan kuno to pero biyawang kwinta way sila kabalo before yes sila magsulod silang opisina naman manan naton nga ara gali nag time in sa sulod pero kung kadtuan mo na to wala kuno siling nila kay dito sa kung kisa sa regional dira sa inyo kung kisa may ara nga mga Zoom meeting pero bayawan kwinta na kan nagapalagyo lang sa interview kay siguro way sa kabalo kung anong ila isabat Bombolinsi. Amo ganit yang balta gani mangindon dito sa may consular office man sang DFAO wala man pagsabata. Ano ni man mga utod ni sila guro di lang nakulbaan sila yang magasabata diri sa may kahanginan. Sige lang ala na gid ang akon nga tiyempo hindi ko na papalik. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. So ano man kita yung mga kabayan manabilin nga tiyempo.
Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jess de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takla 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Yari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko, bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 16 sa bulan sa Marso 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Series Boss, hindi makigbahin sa transport strike nga panagayunon sa Marso 21 tubtob 22. Taxi operator sa Negros Occidental, may manghingyo angon sa amendments ng oil deregulation law. Samtang north at south nga lane sandalan sa Bata Flyover, siguraduhon halin o kung siraduhon halin subong adlaw para sa rehabilitation. Konsihal kag Vice Alcalde sang Isabela, nagatag sa mga kondisyon agad nga mapasar ng budget sang Banwa. Presidential Commission on Good Governance nagsabata sa tagpababa ni Anay Senador Ferdinand Marcos Jr. siya claim nga ang issue sa 203 billion pesos nga tax liabilities. Sa aton balita national, hagna nga nag-amend sang Downstream Oil Industry Deregulation Act, aprobado na sang House Committee. POEA, kag manpower agencies ginhingyo nga magasto para sa evacuation sa mga Filipino seafarers sa Ukraine. Media, kaiban pa nga stakeholders ginpahanugutan na nga pag-obserbar sa nagapanayon nga printing sa mga balota. Sa aton balita international, capital sa Ukraine, nagpatuman sang 35-hour curfew natapos ginatake sa tropa sa Russia ang Pilaka Tower. Presyo sa produktong petrolyo sa Canada, nagsaka man ng bangod sa Ukraine-Russia conflict. Balita sa negosyo, presyo sa diesel sa isla sang Boracay,
malapit na 100 pesos kada litro. Balita sa inampang, Olympic gold medalist Heidelin Diaz nagpanawagan sa ibang mga atletang magpadayon sa paghandom agud malabot ang kadalagan. Balita sa entertainment, Quezon City Mayor Herbert Bautista numero 1 sa tagipusoon ni Rufa Gutierrez. Sa balitang espesyal, Ukrainian actor nga gintiro sang Russian forces napatay matapos ginhatag niya sa bata nga iya ginakungkong ang iya nga bulletproof vest. Amo yan tumakabombo ang aton cinema headlines. Kakaron, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita lokal. Ginkonfirmar sang Public Relations Officer sang Valleycar Transit Incorporated o kunang VTI nga hindi makigbahin ang mga series buses sa transport strike o kun untat biyahe sa Marso 21 kag Marso 22. Sa interview sang Bombo Radio kay Jade Ceballos, gimpahag sini nga hindi makigbahin ang mga miyembro sang Provincial Buses Association of the Philippines sa transport strike bangod nakitaan Manila ang epekto sini. Sunod sa kay Ceballos, madamo sa mga pasahero nga luyag magbiyahe. Aminado ini nga posible maapektuhan ang kanamuon sa mga pasahero sa masunod nga Lunes kag Martes apang iya lamang ang ila sini nga mga ukonyara lamang ang ila nga mga units maghulat sa mga terminal. Idugang man sini nga hindi man sila basta-basta nga makauntat biyahe bangod batok ini sa pulisa sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ginistoryahan naman sa ilang management ang pagpasaka sa pletehan bangod nga kinahanglan nga isa ang ila sini nga panindugan sa Provincial Buses Association of the Philippines. Kung mahisugtan nga magpasaka sa plete, ila ini ipadanga sa LTFRB agud nga makapagwa sang anunsyo. Aminado naman si Ceballos nga hindi pa fully operational ang ilang mga units bangod limitado lamang ang nagabiyahe apang ginahimo nilang tanan agud nga makaserbisyo sa riding public. Ang stand namon as members ng Provincial Buses Association of the Philippines nga hindi kami mag-intra sa strike kaya hindi akita ta naman no ang epekto sini may mga pasahero pataya nga gusto man magbiyahe so amo na balas hindi kami mangin kabahin sa sina nga aksyon no. Ang kabahin sa pagpahig ni Jade Ceballos, PIO sang Valleycar Transit Incorporated. Nagalaw ang taxi operators of Negros Occidental o Contono nga kung namiyandahan gid man ang oil deregulation law sa Pilipinas bangod sa pagsakas ng presyo sa produktong petrolyo. Himuon ang adjustment nga mahimo makabuhi sa mga drivers. Sino kay Mario Luis Eusebio, presidente sang Tono. Yarapan ang mga ini sa recovery stage bangod sa kalitan sa COVID-19 habang nagsaka naman ang presyo sa gasolina kag diesel. Gani nagdugang ang palaligban sa mga drivers kag operators sa taxi. Aminado ini nga bangod sa tuman nga pagsakas ng fuel prices na makompromiso man ang mga drivers kung sining kulangon ang kita sa mga inibisan papanubuan ang ginabayaran nga boundary. Ini bangod imbes nga ipauli na sa mga driver ang income sa ilang mga pamilya. Pagagamiton pa ini sa pagbakal sa tuman kamahal nga gatong. Naibaluan nga ginahitso man sa karon sa Kongreso ang posibilidad nga pag-amend sang oil deregulation law. Suno kay Eusebio, kung i-amend gid man ang layi, dapat masigurong na ang adjustments ang saramakabuhi sa mga drivers. Panawagan man sang Tono ang temporary suspension sa excise tax sa oil products. Aminado naman ang mga ining worldwide ang epekto sa pagmahal sa produktong petrolyo apang positibo ining makabulig ang Philippine government sa pagpahagan-hagan sang epekto sa mga pumuluyo. Suno kay Eusebio, kung magpadayon pa ang pagtaas ng presyo sang gatong, mapilitan na ang mga ining magpasaka sang plete. Apang ginakahangawa naman sining mahimo maduloan sang pasahero ang mga taxi. Kung dugangan pa sang 10 pesos ang flag down rate nga 40 pesos. So pagkabati nga ang deregulation law, medyo i-amend nila, i-adjust nila or whatever dangay mo nila. I-hope kita nga tani this time, i-adjust nila ang presyo ng fuel. Accordingly, kung ano kitang sa market nga, considering man ang mga players sa transportation, nga mag-income, mabuhi man. Hindi naman ni national issue, Muslim o worldwide na ni. Pero ang mabulig ang aton nga country, ina pa maagi sa pag-suspend sa mga taxes na, magpanubuan ay ang presyo nga masarangan natin nga mabuhi. Nabatay na pa ni Mario Luis Eusebio, ang presidente ng Taxi Operators of Negros Occidental. Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga. Dugaga balita lokal nagaaguntuman ang mga sugar planters sa Negros Occidental bago sa tuman kamahal nga presyo sa produktong petrolyo. Inisunod sa kaya Manuel Lamata, ang presidente sa United Sugar Producers Federation o kunang UNIFED, ginapaliguan ka ginabisitahan na sa maini ang ilang mga karbaw ilabi na gid sa karon ang gilalantaw nga mabudlay ang pag-operar sa mga mechanical equipment bangod sa pagmahal sa produktong petrolyo. Sunod diri hindi man maagwantahan ang presyo sa diesel gani hindi man nila
padalagan ang mga katraktura nga ginagamit kun tani karon nga nakaanda na ang mechanized farming. Patang sini nga 90% sa mga sugar planters ang may traktura samtang ang wala naman ang nagaarkilaing kaso ginman nga kinahanglan nga magpaarado sa kampo. Apa nga mga traktura ang ginapadalagan gamit ang diesel subong man ang pagpatubig sang kakampuhan sa tion sa Tigilinid. Dugang pa nila mata nga ang pag-operate sang tractors kag ang sabahin sang kaon sa diesel ang nakadepende man sa konsumo sa mismo nga salakyan kasubong man sa kalaparon sang kampo. Ang mga trucks nga ginakargahan sa tubo ang nagapadalagan man o kung ginapadalagan ini pinaagi sa diesel gani pahayag sini nga wala na sa mahimo ang mga planters kundi ang maghugot na lamang sang paha. Ginabantayan na lamang nila mata nga matapos na ang giyera sa tunga sa Russia kag Ukraine nga mo na ba na rason sa pagtimbok sang presyo sang gatong. Ginalauman sini nga sa tion nga mauntat ang giyera maganubo man ang presyo sang gatong. Sunod sa kaila mata nagdungan sa milling season ang pagmahal sang produktong petrolyo. Ginahimo namon subong ginapaliguan namon to mga karbaw namon no ginabistihan kay daw amo naman ni pakadto ta karbaw na kay do hindi na niya magwantay ang presyo ka krudo dinik dagan mga traktora ta do hindi kita ka negosyo siniya magamuna way git zero git 90% siguro bisan maginano may traktora git hindi ka man pwede ka parado kung may ka traktora. Everything is run by tractors, irrigation mo, diesel man, tanan fuel git. Ang kabay sa pagpayag ni Manuel Lamata, presidente sang United Sugar Producers Federation. Temporaryo nga siraduhon ang isa ka lane sang dalan sa Circumferential Lacson Flyover sa Barangay Bata para sa rehabilitation nga patigayunon sa Department of Public Works and Highways Bacolod City District Engineering Office. Sugod subong nga Marso 16. Suno kay Dennis Perma, Admin Chief sa Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw. Ginabanta nga magalawi ang rehabilitasyon tubtob Mayo 9 sini nga tuig. Suno kay Perma, mag-a-assist sa mga ini sa dalagan sa trapiko kag magabutang man sila sang signages agod ang nga mangin aware man ang mga motorista sa ginapatigay nga rehabilitasyon. Pagasiguraduhon na o kung pagasiraduhon man ang north to south nga lane agod nga kay uho ng flyover. Suno kay Perma, ang mga security kag safety devices ng DPWH naman ang bahala nga magbutang agud magiyahan ang mga motorista nga may ginakayo sa nasambit nga flyover. Samtang pahayag naman ni Perma nga sa ang Sumag Old Bridge ang ginakayo kag hindi maagyan sa karon kag wala man sang problema sa mga motorista bangod malapad man ang Sumag New Bridge. I-rehab nila, then madu sila something, mga repairs ka gano. Dali lang pa sila repairs and rehabilitation. So, by that ma'am. Actually, depende na siya ma'am kung for example, ang DPWH, nagkakandak na sila instruction mo. By sometimes nagkakandak na sila per year or sometimes mga sa tuwi, mga semestral bala. Nabate na paig ni Dennis Perma, ang Admin Chief sa Bacolod Traffic Authority Office. Samtang ginkonfirma naman sa Executive Director sa Emergency Operations Center kung ang EOC nga magapabilin sa Alert Level 1 ang COVID-19 status diri sa syudad sa Bacolod humalin Marso 16 tubtob 31. Sunod sa kay M ang gipagwa na sa National Interagency Task Force o kung NIATF ang panibagong nga COVID-19 status kung sa din ang Metro Manila ang ipaidalom sa Alert Level 1 kasubong man ang 47 ka iban pa nga mga local government units o kung LGUs. Nakabahin man sa gipaidalom sa Alert Level 1 sa Visayas ang Bacolod City, Aklan, Capiz, Guimaras, Iloilo City, Cebu City, Siquijor, Biliran, Ormoc City, kag Tacloban City. Magapabili naman sa Alert Level 2 ang Negros Occidental. Patag ni ang nga sa karon Alert Level 1 ang pinakabago nga COVID-19 status sa pungsod pagod wala pa naprobahan ang Alert Level 0. Ebaluan nga ang syudad sa Bacolod ang napabilin na sa bahin sang single digit nga nag-record nga kaso sa kada adlaw kung sa din 6 lamang ang pinakapataas nga na record samtang makapila na magkabeses nga nag-0 case ang Bacolod City kalikip na kahapon. Apisan nga madubo na ang kaso kasubong man alert level status panugyan ni ang magsunod gihapon sa minimum health protocols. Panawagan sini sa mga dues na para sa booster shots nga magpadulong na sa mga vaccination centers agud nga magbaton sang third dose. Samtang wala man ini nagaunta sa pagpapanugyan sa wala pa na bakunahan nga magpabakuna. Agud nga mapabilin nga 0 case ang syudad. Alert level 1 man kita gyapon until end of the month, March 31. So bali Metro Manila plus 47 ka LGU. Ang sa Visayas, ang nadala is Aklan, Bacolod City, Capiz, Guimaras, Iloilo City, Cebu City, Siquijor, Biliran, Ormoc City, Tacloban City. Mula na sa Visayas.
Ang kabahin sa pagpag ni Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Ginpanindugan sa chairman sa Committee on Budget and Appropriations sa Sangguniang Bayan sa Isabela nga madugay na nila nga ginapangayo ang 3 ka butang nga mahapos man lang mahatag at isaprubahan ng 2022 annual municipal budget. Apang wala gihapon ini ma-provide ni Isabela Mayor Irene Montilla. Sino kay SB member Francis Balabora, 3 lang ang ilang ginapangayo sa alkalde kag gini ang ginalikipan sa listahan sa mga pangalan sa job order casuals. Kasubong man ang kontrata nga ginpirmahan, accomplishment report sa 2020 to 2021 project, kaginpunduhan sa idalom sang 20% development fund, kasubong man ang total local income sa 2020 to 2021. Paig nga malabor nga gin-request na nila ini sa nakaligad nga tuig sa grupo ni Mayor Montilla, antes ang pagpasar sa 3.5 million pesos nga supplemental budget sang Banwa. Kapag naghingyo ang alkalde nga ipasar na lang ini gani ang SB ang nagsugod sa baylo sang Colatilya nga ang mga dokumento ang i-follow up na lang sa mga iniya. Apang tubdob sa karo wala ini gihapon ang paggawa ni Mayor Montilla. Nagpanindugan o kung panindugan ni Melabora nga mahapos ng man kung taning nga ipagawa ang mga dokumento bangod kabahin man ang mga ini sa ginakonsiderara nga paghumaan sa annual budget gani na tingala ini kun nga ini mapakita sang alkalde. Naibiluan nga isa ka ginakwestiyon sa anong kakatapos ng Sangguniang Bayan ng 19 million pesos nga pondo para sa sweldo sa mga job order casuals. Gani luyag sa mga ini nga matumod ang mga magabaton siniya. Samtang ang accomplishment report sa 2020 to 2021 project sa idalom sang 20% development fund. Ang kabahin naman sa public documents gani mahapos ng ini nga ipakita apang panindugan sa mga opisina nga nagakapot sini nga ang alkaldeng dapat nga pangayuan siniya. Samtang luyag man sa mga ini nga makitang total local income bangod sa nahibaluan sa mga ini nga mayara sang 5 million pesos nga deficit sa local collection kada tuig nga luyag Manila maplastar. Nga hindi mo submit, kaya araman na nada. That is public documents. Nga hindi mo matag. Provide kita ang 3, kaya araman na nada mo. Nga kabudlay, gina-provide. Kada tuwig, may ara ka na nada nga kung anong status ang 20%. Ano status ang collection. May gina-total ka na nada. Paano mo nasa ma-insert sa dason nga tuwig, annual budget kung wala nada. Ang amon, tanan nga ginapangayo. Ara man na nada. Galing kay amot kung nga ang kapatigas sila sang submit. Nabatay na payag ni Isabela Councilor Francis Malabora. Sa atong kinapusan nga balita lokal, ginatag sang Vice Alcalde sa Banwa sa Isabela nga wala ang maini na kabaton sang sulata gikan sa Negros Occidental o kung sa kay Gobernador Eugenio Jose Bong Lacson may kaangtanan sa wala pa maprubahan nga 2022 annual municipal budget gani wala man sila sang ma-reply. Sunod sa kay Isabela Vice Mayor Renato Malabor Jr., ang committee chair sa Sangguniang Bayan, wala sang may nakalabot sa iya opisina nga hard copy sa dokumento o konsulat gikan sa gobernador. Iniman ang rason kung nga atubtob sa karon wala sila makasabat sa ginaligar panawagan ni Governor Lacson. Sunod sa Vice Alcalde, nahangpan sini ang simpatiya sang gobernador may kamtanan sa nagakaipit na public service apang nahangpan man sini ang sitwasyon sa iya sini nga mga konsehal. Nibuloan nga isa sa panawagan ni Isabela Mayor Irene Montilla amo ang pagdialog sa grupo ni Malabor kay iniman ang hingyo sa gobernador agon nga matulid kag masolusyonan ang problema. Apang paatag sang Vice Alcalde nga nagapahayag ang anom nga mga konsehal sa idalom sini nga sa tiyon nga ginapatawag sila sa alkalde imbes nga meeting ginamulay lamang kag ginasinggitan ang mga ini bangod sa hindi insakto nga pagtratar sa ila katag di Malabor nga nagahingyo na ang mga konsehal nga hindi nila luyag makigsapol upod sa alkalde gani nga nabulayan man ini sa pag-mediate. Dugay nga pag-ayo nga pag-istoryaman sang executive kag sa mga membro sa council, ako mismo nabudlayan naman sila sitwasyon kag sila. Do nagapamalibad na bala kay ginapatawag sila permit tapos kinakigyan lang sila permit do hindi nice biyang pagtatar sa ila. Amo na siguro nga wala man na ni Gobong kay tiway pa man siya kay sabiag sa amon mo. Even ang iya letter nga ginpadala sa Banwa wala man ginatag sa amon opisina. Ang kabahin sa pagpahayag ni Isabela Vice Mayor Renato Malabor Jr. Ginpanudugan man sini nga luyag Manila nga mapasad na ang 2022 annual municipal budget. Gani nagpatiguayon sila sa press conference agad nga ayuon si Mayor Montilla ang iplastar na ang mga ginapangayo nga dokumento. Patang sini nga sang mag-ayo ang alkalde kung mag-ayo ang alkalde sa Sangguniang Bayan nga pisar ang ukon ipasar ang 3.5 million pesos nga supplemental budget, nagsugot man ang maini sa baylo sang Colatilya nga sa masunod nga lamang igahatag ang mga dokumento. Apang sunod sa Vice Alcalde kung sa diin ang supplemental budget palamang hindi na ini mahatag, hindi pwede. Nga bisan sa budget para sa bilog nga tuig hindi pa gid ini matunan. Patag sini nga ang pagcheckar sa dokumento ang paagi lamang agon nga matumod kon ang mga pundo ang nagatupa sa nagakaigo nga project o kon sa bahin sang departamento.
Sunod sa kay Malabon, wala man sa malain sa ilang nga ginahingyo. Gani ginakatingala sini nga hindi mahatag sang alkalde. Sama na sa rason siguro nga kurbanas lang grisgo subong. Kiri ginayo ta nila nga pasaron bis kanula lista. Pero nagkulatilya ang SB nga pasaron na namon. Pero palihog ipasa ninyo ang lista sa kontrata sang JO sa mo tong time sang December. Kay tiging kulang ang ila budget mo. So nagpasara to okay na gito na swelduan sila. Ang problema kaya sa subong skan gito nga kulatilya wala gyapon. Kaduwa na ni siya instance ang annual budget naman nga wala man gyapon nila ginan. Ang kamay sa pagpahayag ni Isabela Vice Mayor Renato Malabor Jr. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga. Mga kabombo, dugang nga balita, gin-reject ng Presidential Commission on Good Governance ang tagpamaba ni Senator Ferdinand Marcos Jr. sa iya sining claim ng issue sa 203 billion pesos tax liability sa mga Marcos ang ginadiskusyonan sa PCGG ka Bureau of Internal Revenue. Inatag sa PCGG sa isa ka letter reply kay Aksyon Demokratiko Chairman Ernesto Romel Jr. na sa Marso 9 nagsulat kay PCGG Chairman John A. Agbayani agud nga magpangayo sa patag sa statement ni Attorney Vic Rodriguez tagpamaba ni Marcos Jr. sa agreement sa tunga sa BIR kag PCGG na tuy sa 203 billion pesos nga estate tax ng pamilya Marcos nga wala pa sa karon na bayaran. Sang Marso 11, nagresponder ang PCGG sa sulat ni Ramel kag ang duha ka mga page nga letter ang ginpirmahan na nanday Chairman Agbayani kag Commissioners Attorney Raymond Anthony C. Dilag kag Major General Retired Roderick M. Paraino. Sunod sa kay Ramel ang rebuff sa PCGG kag Attorney o kung sa kay Attorney Rodriguez ay isa ka pamatud nga ang kampo ni Marcos Jr. ang liwat naman nga nagbinutig kaangay sa masami nila nga ginahimo sa madamo nga mga issues na tuy sa ila pamilya kalkip ng ila sininga ill-gotten wealth. Kakaroon mga kabombo dito kita sa detalye na sa ato nagapangunang nga balita national ginaprubahan na sang House Committee on Energy ang hagna nga naga-amend sang Downstream Oil Industry Deregulation Act samtang nagpadayon ng pagsaka sang presyo sang gatong. Sa online meeting ginaprubahan sang committee ang hagna nga ginatawag Oil Deregulation Law subject to form and style. Una naman gipayag ni Acting Cabinet Secretary Melvin Matibag nga diskusyonan sa Department of Energy kag Department of Finance kaupod si Presidente Rodrigo Duterte ang pagpanawagan nga suspendihon ang fuel excise tax kasunod nga asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sunod sa iya kon makikita na ang presidente sa iya mga gabinete makabaton ang publiko sang mas solid nga desisyon kag mas compelling nga sabat natuy sa oil subsidy. Indugang man sini nga pahayag ni Duterte nga posible magapanuwag sila sang emergency session sa Kongreso agud nga ma-address ang nagapadayon nga problema. Nagapati naman si Matibag nga hindi lamang short-term solusyon ng kinahanglan kundi long-term ganiti una para sa Kongreso nga review ang oil deregulation law kag kun nagaserbe pa ini para sa interes ng publiko. Sa idalom lang sa layi nga mas kilala bilang Downstream Industry Deregulation Act, ginhukas ang government control agud nga mabuligan mga oil companies nga mas mangin competitive sa ila supply kag presyo sang produktong petrolyo. Nagpanawagan si Philippine Ambassador to Budapest Frank Simafranca sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA kag manpower agencies nga magasto para sa evacuation sa mga Pilipino seafarers sa Ukraine. So kay Simafranca, ang welfare kag kaluwasan sa mga seafarers ang ilang mayor nga responsibilidad. Gani nagapilar ini nga buligan kag i-shoulder ang gasto kag pag-extract sa mga seafarers sa luwas ng lugar. Sa latest nga data sa Department of Labor and Employment sa sea-based OFWs sa Ukraine, 146 ka mga seafarers ang on board pa sa mga barko.
49 ang na-evacuate kag 277 ang gin-repatriate. Sunod kay Simo Franca, ang pag-extract sa mga seafarers nagikan sa lugar nga ginlungtaran sang giyera ang nagakinahanglan sang dako ka balora. Sunod naman kay Eric Marquez, isang joint manning group nakigangot na ang iya grupo sa POEA agud may istoryahan ang nasabit nga concern. Gin-propose man sini nga dapat magpagwa sang direktiba ang POEA sa mga seafarers. Nagpromesa man ang POA representative nga i-relay ang issues nga ginpadangat sa administrator nga si Bernard Olalia. Matapos nga nakabaton sa mga aligasyon na tuwi sa kakulang sa transparency, ginapanugutan sa Commission on Elections sa COMELEC ang media. Iban pa nga stakeholders nga mag-obserba sa nagaparan nga printing sang halalan 2022 ballots sa National Printing Office sa Quezon City. Sunod sa kay newly appointed chairman Saidamin Pangarungan, ini ang kabahin sa ila programa para sa kompleto nga transparency subject sa limitasyon nga hindi nila pagpanugutan nga makompromiso ang seguridad sa mga balota. Ang aktibidad nga ginhiwat matapos gin-criticize sa mga poll watchdogs nagkampo sa pila ka mga kandidato ang COMELEC sa pag-reject sa ila sini request nga bisitahon ang NPO facility samtang nag-print sa official ballots nga pagagamiton sa May 9 elections. Gimbaso naman ni Commissioner Marlon Casquejo ang pagsaka sang Omicron variant sa Enero sa ila hugot nga restrictions. Bilang transparent, nag-offer ini sa CCTV footage sang wala ginpanugutan ang mga observers. Kahapon, nag-set up ang COMELEC sa viewing room sa sulod sang NPO facility agud nga panugutan ng mga observers subject sa accreditation sang COMELEC Education and Information Department agud i-monitor ang pagprint sa mga balota. Nagpabutyag sa suporta ang pila ka mga retired military, kapulisan kag Coast Guard officials kasubong man ang mga Medal of Valor awardees sa presidential candidacy ni Anay Senator Ferdinand Marcos Jr. Ginkumpirmar sa former Armed Forces Chief of Staff retired General Filemon Santos kag Medal of Valor awardee retired Colonel Ariel Querubin ang ilang pagsuporta sa kandidatura ni Marcos. Nagpadala man sang text message si Environment Secretary Roy Simatu, Anay Chief of Staff, agud kumpirmar ang manifesto. Sunod riya, sila nga mga anay senior military, police officers kag mga servant warriors sa mga Pilipino ang nagpapabutyag sa full support sa kandidatura ni Anay Senator Ferdinand Marcos Jr. bilang presidente sang Republika ng Pilipinas. Ginimitahan man sini ang tanan nga suportahan si Marcos bilang pinakabaayong nga kandidato agud mag-initiate sa matutuod nga genuine reform sa institution sang pungsod, bagpatuman sang hiling kag unity kag baghatag sa suporta sa kadaman nga nagadepende sa serbisyo sang national government. Magluwas kay Santos kag Querubin, nalakip sa mga prominente nga signature o consignatures amo sa AFP Chiefs of Staff Roy Simatu, Binamin Defensor Jr., Junicio Santiago kag Anay PNP Chief Avelino Razon Jr. Sa atong kinapusan nga balita national, nagadamo na ang padayon nga nagadeklara sang suporta para sa kandidatura sa pagka-presidente ni Vice President Leni Robredo, kalakip ng masobra 80 ka mga opisyales sang lokal nga gobyerno sa bilog nga pungsod. Pagluwas diri 5 ka mga lalaki nga gobernador ang nag-endorso sa kandidatura ni Robredo, ang nag-isanon nga babayi nga kandidato naman sa pagka-presidente. Suno kay Northern Samar Governor Edwin Ongchuan, sila ang nagapati sa pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang masunod nga pinuno sang pungsod ang maluluyon, may desisyon, wala nagaduha-duha kag sagad maglantaw sang character sa isa ka tawo. Iniman ang ginapatihan ni Eastern Samar Governor Ben Everdone kag House Deputy Speaker Rufus Rodriguez. Sa Lunes, Marso 14, nakuha naman ni Robredo ang pag-endorse ni Governor Daniel Fernando nga vote-rich Bulacan nga may masobra 2 ka milyon ka mga botante. Para sa kay Fernando, kinanglan sa Pilipinas ang presidente nga wala sang mantsa sa alegasyon sang korupsyon kag may makusog nga pagpati sa Ginoo. Sa isinay pagbisita sa Cagayan sa Norte sang Sabado, nagapabutyag man sa suporta si Anay Governor Alvaro Antonio nga sadto nagduso sa kandidatura ni Ferdinand Marcos Jr. sa pagkasenador. Magluwas sa mga lokal nga opisyal, wala tuuman ang endorsement para kay Robredo. Nagikan sa deklinan nga sektor, kalakip na ang Philippine Science High School Scholars, kag anay mga faculty, Selimanians, Asian Institute of Management, Council of the Laity of Romblon, masobra 500 ka mga pari kag madre, kag masobra 100 ka mga law, deans, and professors. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 sa aga. Litong kita sa ato nagapanguna nga balita sa luwas ng pusod sa Ukraine. Nagpatuman sa 35-hour curfew sa Kiev matapos pila ka mga tower blocks ang ginatake sa tropa sa Russia kag nga nakabase naman sa guwa sang capital city sunod sa kay Mayor Vitaly Klitschko. Ini ang ginpatuman sa Martes alas 8 sa gabi sa
sa karon kag magatapos sa Webes las 7 sang aga. Sunod sa alkalde, ang mga pumuluyo ang makalibot lamang sa syudad kung sila ang may special permission. Magluwas lamang kung sila ang magpadulong sa bomb shelters. Sunod diri ang capital amo ang tagipuson sa Ukraine gani ini ang ilang pagdepensahan. Ang Kiev, sa karon ang simbolo kang forward operating base ang kalilwayan kag seguridad sa Europe ang hindi nila dali-dali nga isungka sa mga Russians. 5 ka mga persona ang napatay sa airstrikes nga nagatarget naman sa Kiev sa Martes kun sa diin. Pila ka mga humanitarian corridors ang partial nga ginabuksan. Mangin ang mga sibilyan nga nagapangay naman sa armas kag luyag makigbahin sa Civil Defense Forces agud nga proteksyonan ang ilang mga puloy-an. Sunod naman sa mga utod sa alkalde nga siya Vladimir Klitschko, ang Russian troops ang malapit na gid lamang sa Kiev nga sarang sila nga mahabuyan na lamang sang bato. Masobra 3 ka milyon ka mga pumuluyo na ang nag-evacuate sa Ukraine humalin ang pagpangatake sa Russia sa Pebrero 24 sunod sa International Organization for Migration. Masobra 1.8 million ang nagpadulong sa Poland kag 300,000 ang nagdiretso sa Western Europe. Ginalantaw nga matapos ng gyera sa Ukraine sa bulan sa Mayo. Kumawadaan ng Russia sang sources agud mag-atake sa ilang kaingon nga pungsod sunos kay Oleksiy Arestovich, advisor to the Ukrainian President's Chief of Staff. Ang paghinunanon sa tunga sa Kiev kag Moscow. Kung sa rin hindi man personal nga involbado si Arestovich, ang nakahatag sa madutay lang mga resulta magluwas sa pila ka mga humanitarian corridors para sa mga syudad sa Ukraine. Suno kay Arestovich, magdepende ang kalawigon sang gyera sa kung ano kadamo ang resources sa handa ang Kremlin nga i-commit sa nasambit nga kampanya. Sunod sa iya, posible nga bulan sa Mayo makaangkon sila sa peace agreement. Sunod diri, posible nga maangkon ang peace deal pagkatapos ng isa ka o kun duha ka simana. Kung sino mag-withdraw ang mga tropa o kung may patigayunon nga attempt nga dalahigo ng Syriansa para sa round 2 kag maangkon ang agreement sa mid-April o kun late April. Posible man nga magapadala ang Russian sang fresh conscripts matapos ang isa ka bulan nga training. Apisar nga mahisugtan ang kalinong posible gihapon nga may magluntad nga gagmay nga tactical clashes apisar nga ginaduso sang Ukraine ang complete removal sa Russian troops sa ila teritoryo. Sa anong katapusan, Kabalita International, apektado man ang Canada sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo bangon sa nagaparaan nga konflikto sa tunga sa Russia kag Ukraine. Sunod sa kay Bombo International Correspondent Fernand Galila, direkta sa Ontario, Canada. Nag-import sila sa gasolina sa Russia, Saudi Arabia kag Nigeria, apang Estados Unidos sa bugid ang ilang partner sa importation sa produktong petrolyo. Sunod sa kay Galila, Federal Government ang Canada gani nagakalain-lain ang presyo sa gatong sa kada probinsya. Sa Ontario, nagabalor sa $1.84 o kung 75 pesos and 44 centavos ang presyo sa gasolina. Ang diesel ang yara naman sa 76 pesos. At sunod din nakadepende man ang presyo sa produktong petrolyo sa Canada sa presyo sini sa world market. Magluwas sa gasolina sunod sa kay Galila may yara sang carbon tax. Ang ginabando naman sa federal government kag hindi sarang basta-basta na lamang hukson sa kada probinsya. Sunod din ginapanag-iyahan sa gobyerno ang ila transport sector kag bus ang ginagamit apang ini ang electric powered. May ginahimo naman nga mga tikaang ang ila gobyerno agud nga mapaganhagan ang kabugaton sa mga pumuluyo kaangay na lamang sa Alberta, Canada nga nagpatuman sa temporaryo nga suspensyon sa bahin sang excise tax epektibo sa bulan sa Abril. Naghatag naman sang rebates ang gobyerno sa mga pumuluyo. Sunod sa Overseas Filipino Worker kung OFW, nga pisan nga mas mahal ang presyo sa produktong petrolyo sa Canada. Sa Pilipinas, well compensated naman ang mga ini. Ang Canada is a federal form of government. So, ibig sabihin, ang different provinces like Ontario, Alberta, Vancouver, different ang prices. Let's say dito ngayon sa Ontario, ang average price ng gas is $1.84. 1 Canadian dollar equivalent to 41 pesos. So 1.84, ang gasolina dito is 75 pesos and 44 cents. Ang kabahin sa pagpagsang Bombo International Correspondent kasi Fernand Galila, direkta sa Ontario, Canada. Para sa itong balita sa negosyo, nagadangat sa 97 pesos ang kada litro sa diesel sa Boracay, kadungan sa massive oil price hike ang ipatuman sa Pilipinas kahapon. Kung sa din ang presyo ng diesel kag gasolina ang yara sa 80 pesos sa kalabanan nga bahin sa pungsod. Ang kada litro ng diesel ang yara sa 80 pesos sa bahin naman sa Puerto Princesa, Palawan. Sunod sa National Public Transport Coalition, may mga jeepney drivers nga wala nagabiyahe bangod sa pagsakas ng presyo sang produktong petrolyo. May pila naman nga pagahimuon nga rest day ang adlaw sang Lunes kung hindi sila makabaton sang fuel subsidy nga ginpromisa sang gobyerno sang nagligad nga semana.
Samtang ang presyo ng Dubai crude sa world market ang nagadangat sa $140 o kung kapin 7,300 pesos. Kada barrel gani posible nga magdangat sa masobra 81 pesos and 90 centavos ang kada litro ng diesel. 86 pesos and 72 centavos ang kada litro ng gasolina, kag 80 pesos and 50 centavos ang kada litro ng kerosene. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 52 pesos and 42 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 69 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 37 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 97 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 38 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations, ang unleaded na gabalora sang 71 pesos and 90 centavos, tubtob 77 pesos and 44 centavos. Ang premium na gabalora sang 72 pesos and 65 centavos, tubtob 78 pesos and 39 centavos. Kag diesel na gabalora sang 74 pesos and 8 centavos, tubtob 78 pesos and 55 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, gininggan yun ni 3-time Philippine Sports Writers Association o PSA Athlete of the Year awardee Heidelin Diaz ang iban nga mga atleta nga magpadayon sa paghandom agon malabot ang ila kadalagan. Sunod kay Diaz ay niyang iyayabi agon mangin maayo ang performance kag mabato ng tanan nga mga awards sa nagliligan nga mga tinuig. Sunod sa labing una nga Filipino Olympic Gold sa tuluyag lamang niya nga makatambong sa PSA Award Nights hapang sang Lunes. Gibato ni Diaz ang ikatatlo sining Athlete of the Year award gikan sa media organization kag ginpayag nga wala sang imposible kaangay man sang ginalauman nga dugang nga gold medal para sa pungsod. Gindugang man sining akon iya ini mahimo man ini sang iban nga atleta. Sunod sa iya, nagandom ini sa kag ang reward ang iya nakuha sa 2020 Tokyo Olympics. Madamo ang nagsiling nga sa iya nga tuman kataas ang ihandom. Sa tuwa pang nagapati ini nga ang paghandom ang isa sa mga butang nga mahimo nga libre. Ginakabig man sining nga kabahin sang paglabot niya sang iya handom ang mga pagpanghangkat kag mga leksyon nga iya natun-an. Nagapati ang Filipino weightlifter nga madamo pa ang mga Filipino nga magdaog sa Olympics kag makakuha sang bulawan nga medalya. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Mga kabombo, litong kita sa Chika Chika. Sa balita, sa entertainment, bilang pagkonfirma sa mga huring-huring nga may relasyon na si Rufa Gutierrez kag anay Quezon City Mayor Herbert Bautista, ginatawag sa aktras ng Ana Alcalde nga number 1 sa iya sinita gipusoon. Ang nasambit nga romantic gesture ang ginhimo ni Gutierrez sa Instagram sa Martes, paagi naman sa pag-share sang video ang gilakipan sa kampanya ni Bautista bilang aspiring senator. Nalakipan sa video ang selfie ni Gutierrez kaupod si Bautista. Sa caption, ginsulat sini nga si Bautista ang number 8 sa balota kag number 1 sa iya sinita gipusoon. Uy, si Rufa 47 kag Bautista 53 ang pinanakabulan nga gilaligar may relasyon. Apang wala naman sa mainigin konfirmar verbally ang mga aligasyon. Ang duha ang naging mag-asawa kag mga ginikanan ni Catherine Bernardo sa digital series nga The House Arrest of US sa Oktubre tuig 2020. Samtang ginapadagayon ang promotion sa proyekto, masami nga ginasunlog ang duha na tuhoy sa ila blooming romance. Lunsay may mga kabataan nagikan sa ila nagligan nga relasyon sa Gutierrez kag Bautista. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kakamuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa mga nagapanguna nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw, Miyerkules, Petsa 16 na sa bulan sa Marso tuig 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports. Second edition na naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo France, Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, aging padala sa aton si maukon nga tagpalamati ang aton siningan news analysis. Pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ini ang may tigulo, respeto. Daw hindi na maayo ang aton mga mabasahan sa social media nga komento sa aton mga kauturan, nga proteher sa ila kandidato nga ginasuportahan, nga bisan wala ini sa mga kamatuoran. Ang makita lang sa YouTube kag TikTok nga amo ang ila balasihan. Aton tani maayo paminsaron nga malagi lang ini nga eleksyon. Hindi gid naton pag ipadala ang aton mga balatyagon
nga makapaguba sang ginpundar naton nga mga relasyon nga ginaamligan naton sa malawig nga panahon. Respeto lang tani sa tagsa-tagsa kay mapili kita suno sa aton konsyensya. Mga malain nga tinaga aton likawan nga hindi makasaklaw sa balatyagon sang iban. Nga adaw halos sila aton gid panginmatyan kay tapos sining eleksyon hindi ka man nila madumduman. Hindi ka man gani personal nila nga mapasalamatan kung ara na sila sa puder kag palangakuan. Ang inyong pangunahuna pananawa na ginpadala ni Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition, care of DYW